Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Hunyo 2, tuig 2026. Sa gihapon inimulagan ni mo ang Korman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalagwan kag mga nagapaw na karon nga mga balita sa Balita Nasional, Iloilo National High School nagapadayon ng ila brigada eskwela para sa school year 2026-2027. Samtang mag-asawa patay matapos sa ginapangabuno kag ginlabo sa ila mismo nga anak sa syudad sa Pasig. Sa mga nagapaw na dalagwan man nga mga balita karon sa aton sining pagpangalagad, Balita Nasional. 74% sa mga Pinoy luyag nga makita si Vice President Sara Duterte nga matambong sa impeachment trial. Samtang Senator Estrada nagsungka gid man balaw kung gin aristo kay saya sining press conference before pa man ini siya banwa nga ginupdan sa nga majority sa iya sin mga kaupdanan nga mga senador, no? Ang balya voluntaryo sa nagasurinder mo, pero ano sistema to man nga ginbasahan sa nga Miranda rights? Kung basahan ka sa nga Miranda rights sa aton sining mga kabumbo, ang pamuno ya sina, you have the right to remain silent. Everything you say will be can be used against you in the court of law. Domus na. Di mo silingon ginaristo ka. Ginapainchindi ka sang imo kinamatarong. Kung wala ka abogado, ang estado maga-provide sa isa ka abogado. May kinamatarong ka man nga magpatsikyar sa imo siniiyang kalawasan sa isa iya ka doktor. Sa aton sining mga kasimanwa, tapos ang uliyas natin, naintindihan mong imo sining mga kinamatarong, voluntary surrender, tapos arrested ang deklarasyon. Ano ginman bala? Sa aton sining mga kasimanwa, o kung base, kung nagabawi-bawi lang bala si DILG Secretary John Vic Rimulya, si Mr. Dragnet, kay sa aton sining mga kuturan daw irislan na kuno ini siya, ni Presidente Bongbong Marcos. But anyway, istoryanta dugang inakaroon sa aton sining pagpangalagad. Ano kaut matuod iningin pahayag ni Senator Jinggoy Estrada nga ti gintanyagan ini siya sa piyak ka partido nga kung magsaylo lamang ini siya paiway ang kaso batok sa iya sa aton sining mga kasimanwa. Sa mo sining nga sitwasyon, kabudlay sini banwa nga mag-espekular kita sang mga sitwasyon nga nagaklinabo kag kung ano ginman balang matutuod sini nga nagaklinabo. Sa aton sini nga mga kuturan. Now, mayara sang nagapahayag nga iniwala sang lamod sang pamulitika sa aton sini nga mga kuturan, granting for the sake of discussion nga we are talking about politicians. Sa amo pa lang sinabanwa iya nga premise, politika na karon ang nagaputos sa sining isyu sa aton sining nga mga kuturan. Ano pagid sa aton sining nga matag palamati, may mga nagapahayag man nga ti madugay na kuno ini nga mga kaso subong lang na materialize. Sa aton sining nga mga kasimanwa, ang pamangkot nga subong lang gin materialize kung madugay na gali ini nga sahi karon iya sa mga panumbongon or kaso nga ginakaulamiran sang pila or kadamaan sa mga senador nga yara karon iya sa mayorya. Sa aton sini nga mga kabumbo, kung tani
sadto pa lang sa aton sini nga mga kuturan ginhikutar na kunti why na sila naglawig no sa pagpanerbisyo kay ang ila sini galing nga sideline magluwas sa panerbisyo panuklo sa pundo sa gobyerno. Tani sadto pa lang may nanindugan na sa aton sini nga mga kabumbo nga agin palawig pang ila sini nga pagpanerbisyo dala pagpanuklo. No, konti nakataban pa sila sang mas dako sini nga pundo sa kabansang gobyerno nga napuslan pa kuntani sa mga ordinaryo nga mga Pilipino. Nga amo iya ang nagapamalhas, nagatrabaho. Tapos why mo pa mabaton sweldo mo kaltasan ka na sang buwis ang iho di kanggaro sini nga mga senador. Pinadako lang sila sini nga buyon. Kag pinakap-alang sang make-up sila sining guya. Sa aton siniya nga mga kasimanwa. Tawhay sang ila siniya nga pangabuhi. Ti kon iririmaw, hipsan lang, no? Kon ululupod, hipsan lang, pwede pa mahilot-hilot, pero ti kung kontranay nas politika, kung nagabinungguanay na ang interes, iho ni Kanggaroya, priso, dakop, aristo, pusas, sa aton sin makasiwanwa, kalatol na lang tutulan ko kay. Sa aton sin mga kauturan, yamakon mo sila banwa, no? Amo ni ang sitwasyon. No? Ngati hindi mo gid iya bisan ano mo pa kahambal nga way isang pamulitika sila diri hindi mo ni mapanas. No? Kay we are talking about politicians so therefore no may pamulitika gid sila diri sa aton iya nga mga kabumbo. Kung naga-istorya bala mga sindiro, anong ginistorya nila? Tila sini nga mga sinda, ila sini nga manggad, ila sini talamnan sang tubo, no? Ang ila sini iya nga mga budiga sang kalamay. Kung naga-istorya ka naman iya farmer, kung naga-inistoryanay naman ang mga mangunguma. Ti ano sini ang ara dira sa topiko nila si ang ila ginapanguma. Anong ila sini nga mangin produkto? Hindi bla mag-istorya mga farmer nga nagapanagod sang baboy. Ti alang-alang farmer ka, ginasagod mo baboy, maimpon ka tuya sa nagapanagod sang manok. Hindi man na pwede. Sa aton sini nga mga kuturan. That is why ngati hindi mo ya siling kag madali-dali, no, kag hambalon nga wala sang pamulitika sa development karon sa nagakalinagbo, no, sa bahin iya sang Senado sang pungsod sa Pilipinas. Whether you like it or not, may pamulitika sini sa gyapon. Anong tinutuyo sa aton sini nga mga kasimanwa? May interest man yang majority. Siyempre, hambalon nyo man kung sa hindi, akoon man ka sa hindi, ginhimo nila to para madipinsahan nila, no? Si VP Sara Duterte sa palabuton sini nga Senate or impeachment trial. Subong, ano ang ginahimo sa minority? Akoon nyo man kang sa hindi, mambal makamuway sang pamulitika, kaso niya nila. Pero kaklaro, katama. Ginahimo ni karon sa minority with the partnership siyempre sa administrasyon and with all the help, lending hands of the cabinet secretaries. Ang mga imposible, mang-imposible sa sini nga mga tinion. Ati kay may tinutuyo sila, ang tinutuyo nila nga si paon sa pwesto ang vice presidente. Sa aton sini nga mga kuturan, hindi na kita magpabinalag-bulag pa, no? Kay makakita man kita karon huy po nakahangin sa aton sini makasimanwa, madayunan ka nga bulag. Hindi man kita magpangbungol-bungol. Okay, nalihoy po ni sang hangin, why ka naging iya sang may mabatian. Hindi ka naman maghipos-hipos, gado kasubong ka sang apa. Kay nalikon so huy po ni sang hangin, hindi ka na makatikab, why na sang mga tinaga magagwa sa imo sini nga baba. Subong sa aton sini nga mga kasimanwa, dapat realidad ang aton sini nga lantawon. Sa aton sini nga mga tagpalamati, ang hambalya sang isa ko kakilala, tikon mapahalin si Vice President Sara Duterte. Masolbar ng problema sa bilog sini nga pungsod Pilipinas. Ikaw abi mangkutonta ka nagapungko kasubong, no? Laban-laban nagakilis ka na dara sa imo sini nga tinigang or base kung ginapanukan mo lang na tinigang mo kay manog panyagana. Ikaw abi mangkuton ko,
nagapamati, nagapalantaw sa Facebook Live, sa YouTube channel. Sa aton sini nga mga kuturan, hindi bala lunsay malang ni interes sa magtimbang sini nga bahin ang ila sini iya nga halos pa lang yung dupahan kaga pangimatyan. Sa aton sini nga mga kabumbo, kung nagapanawagan kita iya banwa nga dapat ang mga kurap prisohon. Ti dapat sini iya may maimbestigar nga separado sini nga wala balayasang bias, hindi saya tinawo or supporter sa mga Duterte, hindi man saya affiliated sa mga Marcos, kag hindi man siya maimpluwensyahan sa mga Marcos. O galing kiti problema kag duna na iniya sa pinamatasan galing sa nga mga Pinoy mo ilisipon gid lamang ang hindi madala sa pahog kag may panindugan, ang hindi madala sa kwarta nga may mga prinsipyo. Pinakabulawan kag halandomon nga sahi sa tawo or opisyal sa pungsod Pilipinas ang iyap sa paminsaron niya sini magapangibabaw interes sang tagsa ka pumuluyo, no? Or sa tagsa sining pumuluyong Pilipinhon. Why siya labot sa nga interes sa mga buwisit nga mga politiko niyo? Lantawan nyo bala karon inukay nila yang Senado? Kay para no, para maserbisyuhan lamang ukon mabusog ang ila sini nga mga tagsa-tagsa kay interes. Lilintukin sigido, 2,995. Hamakon mo sina banwa. Di ano nang sitwasyon sinikaron naton diriya sa pungsod Pilipinas. Di hamakon mo ni nagligad to kay kumo diskonforme ang minority sa sining ginaduso karon iya nga online voting para sa mga hindi makatambong physically sa plenaryo sa Senado. Ginamyendaran nga pwede ang remote attendance. Sa aton sini nga mga kasimanwati, simpre kay sino interes na interes sa piyak. Kay bla mo ginantisipar nila nga si Bato nagtago ng tago ngayon. Yung pinakamatigas na bato biglang lumumuok. Way si Mimo. Sa aton sini mga kauturan, landong pa lang sa taga-NBI, nagasala-sala ng alatrasan ni Senator Bato de la Rosa. Nga pasugiron mo sang una, way gani madlok to sa M14, M16, M17. Hasta M100 nga armas sa mga rebelde, kag mga busayap tos Mindanao. Pero landong sa NBI nga ahaw pinilo sini nga isa kabilog nga papel. Gataritit man si Senator Bato de la Rosa, plagyo, kaladasma sa aton sini makasimanwa, damo pagin sa mga complaints kaging pang-file, Bato karon niya sa halos majority sa miyembro sang majority black man. Di ginantisipar na nila ang ikaso por kaso, ligwaton or amindaron ang rules ang Senate para nga makabuto bisan hindi sila physically present. Now, for example, kung priso, sa aton sini nga mga kauturan, anong translation sa preso? Person deprived of liberty. Sa aton sini nga mga kauturan, tinumaungo kita gani di. Kaya mga person deprived of liberty, sa aton sini nga mga prisuan, sa aton sini nga mga jail facility, gagamit gani gyapon sa cellphone di kamera. Naga video call pas na gani sa ila sini iya nga mga kabayo, sa ila sini nga mga runner para nga ma-materialize ang transaksyon sa pagpalapta sa illegal sini nga droga. Ginadumili na kay man person deprived of liberty ikaw. Priso ikaw. Di karon kay kumo senador ka sa aton sini nga mga kuturan, pabutuhon ka lang niya bisan priso ka. Di person deprived of liberty ka na sina. Tike sino interes sabi ang ila sini ginapakigbato ilalang Siyempre sa aton sini mga kuturan sa piyakyado kay kumo nga supak naman iya sa interes ang minorya, tindog si Mig Subiri, tindog sa niya lakata, walk out tindog sa aton sini nga mga kabumbo, biraho naman sa tumbuyon naman sa nayon sa mga supporter ni Duterte. Dumduman mo Senator Subiri, sir. Megs, pag birthday mo, kinantahan kang tatay digong, happy birthday to you. Lipat ka sa to kung ano ka kapalangga sa
former President Rodrigo Duterte. Tapos subong ikaw ng mandato sa piyak nga mga ano ka mo matawag si gani you hope na lang ko sa happy birthday to you nga ma-walk out ka mo anak ng tinapaw aton sinima kasi mano te ano karon kay sino naman na interesting na pagigbato nila simpre ila kagapon dinakop si Senator dinakop nag-surrender ano ginman bala basta gindala sa prisuana. Gindala sa prisuan Senator Jingo Estrada nag-ulupod tuya Senator Rodante Marcolita, Senator Amy Marcos, no? Sino pagigani kagapon ng arato? Senator Alan Peter Cayetano, iririmaw sandato, dulong nila Senator Jinggoy. Tiway sa may ma-preside to sa sesyon, no? Nga kung tani na talana na yung sesyon sa mo sila nga pizza sa ton sila nga mga kabumbo, no? Ti ambot ko na nung plastada, ti way may mimo ang unsi kay unsi lang sila. Para nga may capture man ang kamera sa nga makatapos ang media para nga to garner sa nga public ano na gani tawag sympathy. Siyempre, kunabi, mga true to life, sulod-dukot yung mga Pinoy, sige, kaya naman ang choir, kanta talupang hinirang. Kanta ta sa Philippine National Anthem, matubang kami sinyo, no? Sa aton, sining mga kabumbo. Ang pinakaulihing at tinaga sa National Anthem sa Pilipinas, ang mamatay ng dahil sa iyo. Sa pinsar, hindi man niya nila, why kaya gamba nga sila, pero sa pinsar, sa mga kuratong siniiya nga mga politiko ang makakwarta ng dahil sa iyo. Ang makapira ng dahil sa iyo. Tiyan muna na subong sa tun sini nga mga kabumbo tagsa-tagsa lang ni nila kaya mga interesya ila sini nga ginapakigbato paano yang interes sa mga pumuluyo no sa pungsod Pilipinas. Mabukas naman kita klase sa masunod sini nga simana sa tun sini makuturan kumplito na bala bastante bala ang mga hulot klasihan sa pungsod Pilipinas. Mayara kita sarang bala nga maihatag nga libre nga edukasyon bisan sa elementarya lamang sa aton sini nga mga kabumbo eksakto bala kag nagakaangay lang ang mga ginapasweldo sa mga manunudlo. Amo kung tani na ang mga ginahatagan sa nagakigo sa nga pagtamod. Kaya mga lilintukin siya, no? Nga mga politiko, ang ginaserbisyuan to yan nila, ang interes lamang sang ila siniiyang mga kopdanor, sila lang dumduman ko naman ang istorya sang kilala ko nga mga mangungumaw. Hambali sa akon, niya bumbutsam nga problema ko sang ilaga. No? Ginaguba ang akon sini nga mga pananom isa kadlaw no total kay may babuyan man ko ang pinakaluya ko nga baboy ginulog ko sa bubon no hulog ko sa bubon pagulog ko sa bubon sang baboy plubasinsya sa mga nagapanyaga no ti karon na matamat ng panimaho at tanan sini nga no tanan sini nga tawag sini nga tanan sini ang ilaga lumukso man dito sa bubon no kinaon nila ang baboy hasta ang robos ng baboy pag labot punto nga gingutom sila nagapinatsanay, no? Tikay karnivoros ning mga ilaga ni. Sila man nagkinananay hasta sa uli sa kabilog ilaga ang nabilin. Pagkakita sa mangunguma, ginataw-tawan niya ini sang sang balde kag kalat para nga makasulod kag kasalbar ang ilaga. Pagsalbar sa ilaga, wayagin patayagin boy-an niya sa iya sininga tawag siya ni sa iya sininga uma kay nabalaan sa mangunguma nga ti hindi na ni siya kauyon sang humay hindi na ni siya sa kauyon sang kun ano man nga mga utanon nga ginatanom ko ang pangitao niya na sini nga sabor among iya siniisig ka pariyo ng ilaga ti do kasubong na iya nga mapaanggid sa ton sini nga mga kuturan sa mga tawo nga mayara sang ginadiyos-diyos sini nga mga politiko nga kun sa diin among naga taw-taw sa ila nga mag-irinaway kag sila iya magpinatsanay samtang ang yara iya sa ibabaw amo ang nagaganar
sa aton sini nga mga kabumbo. At the end of the day, sila ang kung hindi man mag-grandstanding, sila yang may pinakadako sini, no? Nga interes nga na patambok or na serbisyuan sa aton sini nga mga kabumbo. Amo sinabanwa nga kita subong nga nagapangabay gid sa inyo, no? Nga dapat muklaton yun ang inyo sini nga mata, no? Mamati sang Mayo, anilisahon sa Mayo nagakalinabo. Kay tikon inyo sini masiplatan ang mga bagay-bagay kag mga hitabo, no? No? Lantawan nyo blakay waay gidri iya sang para sa pumuluyo sang pungsod Pilipinas. Waay gid kita dira iya nadala sa ila sinisubong nga ginatutukan sa ngaton sini nga mga opisyales sa mga politiko. Zero gid daya. Ila-ila lang niya interesya sa aton sini nga mga kabumbo. Tiyan mo na gani, manwa, no? Hamakon mo si Senator Jinggoy Estrada. Nag-prangka na to siya nga ti voluntaryo siya mag-surrender tapos igo mo ramambal Secretary John Vic Remulla. Hindi arestado ko na. Ti nanuman masurinder na ganing tao, arestahon paged. Tsakto man is Bato de la Rosa. Amo na gani hambal ni MMDA Chairman Nicolas Torre III. Hindi nyo pag-i-underestimate si Bato, no? Dasig lang na dumalagan, pero dasig mo na magulag utok ya. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ang mahal ni MMDA Chairman Nicolas Torre III, never underestimate Senator Bato de la Rosa. Di siyempre kagi Chief PNP mo. Hindi man na mag-Chief PNP kung alang-alang abilidad just na. Sa aton sinigino niya nga mga kauturan. Pero galing lain man na iyang kaso ginapangatubang ni Bato mo. No? Kung prisuhay lang guro dari Pungsod Pilipinas, laban-laban batuan man ni sila ni Senator Bato de la Rosa. Galing iti dalon to siya sa Daheg. Sa aton sining mga kabumbo, layo to ya sa sining gindakuan sining lugar Pungsod na Pilipinas. Hindi to saya kasugbasan nga native nga paak manok. Hindi ba? Hindi to saya kasugbasan priskang isda. Ay, maluoy ka, sa aton sinikiro niya nga mga kulturan. Pero matuod bala ang payag ni Senator Jinggoy Estrada nga gintanyagan sa kuno nga saylo ka lang diri sa amon partido kay iatras namon ang kaso batok sa imo. Kung sino ina, hambal ni Senator Jinggoy, abangan ang susunod na kabanata. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ari bala ang kabahin sang pahayag maluha-luha nagapropisgo pa ni si Senator Jinggoy Estrada kagapon sa nagatubang sa magkatapo sang media, no? Sa pag-eksplikar sa aton sini nga mga kulturan sa kung ano ang iya sini nga pagahimuon kasunod man sang pagwa sang arrest warrant sa kaso sini iya nga plunder nagikan sa Sandigan Bayan. Aryo, pabati nga pakita naton sa aton sini nga mga kabumbo. I'm already in receipt of the warrant of arrest issued against me by the 5th Division of the Sandigan Bayan. Nais ko lang pong bigyan din ang mga bagay na ito. I will remain firmly with the majority bloc under the leadership of Senate President Alan Peter Cayetano. Hindi ako matitinag sa anumang panggigipit, pananakot, political maneuvering para talikuran ang aking paninindigan. I will not yield to threats. I will not be intimidated. I will not be pressured into surrendering my independence of judgment. I am giving instructions to the Senate Secretary to put on hold my salary. Personal kong pasya ito upang ipakita sa sambayan ng Pilipino na wala akong intensyon makinabang sa pondo ng bayan habang nililinis ko ang aking pangalan. At higit sa lahat, hindi ako papasailalim ng kustodya ng Senado. I will not seek Senate custody.
Hindi ko gagamitin ang Senado bilang panangga laban sa mga aligasyon sa akin. Nakahanda akong ipagtanggol ang aking sarili sa hukuman at hindi ako magtatago sa likod ng institusyong ito upang umiwas sa proseso. Ipagtatanggol ko hanggang sa huli ang aking sarili para patunayan na walang batayan ang mga paratang sa akin. Kalokohan ang lahat na ito. Mismo ang Senate Legislative Budget Research and Monitoring Office o LBRMO ang nagsabi sa Ombudsman na wala silang anuman dokumento o record na nagpapakita na ako ay nagpasok ng anuman insertion sa 2025 national budget. Ang mahalagang impormasyon nito ay kinilala pa mismo ni dating Senate Blue Ribbon Chairman Senator Panfilo Lacson bilang isang makabuluhang ebidensya na sumasalungat sa mga aligasyong binabato laban sa akin. So how can the Office of the Ombudsman file a plunder case against me when I am not even alleged to be part of or the mastermind of the supposed scheme? Wala po akong kinalaman dyan. Ngayon ko lang po isa sa publiko ito. Maraming beses po ako inalok na talikuran ang independent majority block kapalit ang pagbabasura sa aking kaso. Ngunit, hindi ko po ito tinanggap. Mas nanaig ang paninindigan ko na ako'y manatili sa hanay ng mga kasamahan ko sa independent majority block. I stand my ground. Ngayon kung tatanungin niyo kung sino sila, abangan ninyo ang susunod na kabanata. Abangan ang susunod na kabanata. Sino ni nag-uper siya nga basura yan sini nga kaso kung mag-sailo sa man sa aton sini nga mga kasimanwa. So, bantayan nato ng dugang pagin sini nga mga development ara nabi ang New Center mo. Pero dugangan tani karon no pagbalik naton sa gyapon diri sa Bumbuanay sa Udto. Check naton sa aton sini mga kulturan dugang mga balita kag impormasyon later on sa pagpanumbalik sa Bumbuanay sa Udto pagkatapos sang Bombo Network News. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras. Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay Martes, ikalawang araw sa buwan ng Hunyo taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ang Senate Minority Bloc hindi naniniwalang pananakot ang pagsasampa ng kaso laban sa mga miyembro ng Majority Bloc ng Senado. Si Senator J.V. Estrada ay kinalungkot naman ang pagkakakulong muli ng kanyang kapatid at nanindigang dapat manaig ang proseso ng batas.
Samantala sa iba pang mga updates mamaya, ang House Prosecution Panel binatikos ang sagot ni Vice President Sara Duterte sa impeachment case at tinawag ito bilang isang non-answer. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sinuri naman ang kahandaan ng mga paaralan bago ang pagbubukas ng klase. Ang Philippine National Police naghahanda na rin sa nationwide deployment bago ang nakatakdang pasukan. Sa provincial report abangan mamaya, 15 negosyante apektado sa pagkasunog ng Daraga Food Park diyan sa may bahagi ng Albay. At sa ating international news naman, usapang United States at Iran, mabilis ang pag-usad sa kabila ng mga banta sa paglawak ng digmaan. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Naniniwala si Senator Riza Ontiveros na hindi isang uri ng pananakot ang sunod-sunod na pagsasampa o paghahain ng kaso laban sa mga miyembro ng Senate Majority Bloc. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa Senador, binigyang diin niya ang lehitimong kaso ang kinakaharap ng kanyang mga kapwa-senador habang binibigyan din sila ng pagkakataon na sagutin o magbigay ng kasagutan sa kanilang mga kaso dun sa korte. Naniniwala ang senador na posibleng naipon lamang ang mga kaso dahil sa mga naantalang proseso kaya't halos sabay-sabay na ilang mambabatas na nasasampahan ng kaso. Parang I think nabanggit na rin ng sino ba nung nakaraang linggo or nitong weekend, yung mga kasong iyan po kasi, case build-up, matagal na pong nangyayari yan. Hindi naman pwedeng madaliin para lang mag-fit o mag-swak sa ibang proseso tulad nung sa Senado ngayon. So, I think, and yung iba doon ay, yung ibang mga proseso ay dinelay noon. So, nagpang-abot-abot na ang marami ngayong panahon. Nagpang-abot sa trabaho ng pagsasabatas na ginagawa o dapat ginagawa namin sa Senate dito sa ilang mga kaso na nakaharap sa ilang miyembro namin sa Senado and other processes. Kung lamang sana hinaharap ang bawat proseso sa tamang panahon, hindi sana mag-iipon-ipon. Sa kasalukuyan, nahaharap sa kasong crimes against humanity si Senator Ronald Bato de la Rosa sa International Criminal Court. Naharap din si Senator Jingo Estrada sa kasong plunder at graft kaugnay ng mga anomalya sa mga flood control project. Habang gumugulong din ang investigasyon labang sa iba pang mga senador na pawang mga miyembro ng mayorya. Kaugnay nito ay itinanggi rin ni Senator Ontiveros ang paratang na mayroon numanong alam ang minority bloc sa gumugulong na case build-up laban sa mga miyembro ng majority bloc. Ayon kay Ontiveros, kung totoo mang may case build-up, bahagi ito ng normal na proseso ng investigasyon at ang pagkahanda ng mga kaso bago ihain o tuluyang ihain sa korte. Nagsiserve sila sa pleasure ng peers nila, kaming lahat ng mga senador. Nagsiserve ang sino mang Senate President sa ilalim ng konstitusyon. At sinabi ni Minority Leader Tito noon, nagsiserve siya noon under God. So, basta para sa amin sa minority, mapa-minority, mapa-majority, sa anumang panahon, nakatutok kami sa aming trabaho. Sa huli ay sinabi ni Senator Ontiveros na kahit sa kasalukuyang sitwasyon ng Senado, magpapatuloy pa rin ang kanilang trabaho at manatiling tapat sa tungkulin upang manumbalik ang tiwala ng publiko sa mataas na kapulungan. Samantala, nakakulong na sa Quezon City Jail Male Dormitory sa payata si Senator Jingoy Estrada at tatlo niyang kapwa-akusado sa umunoy 573 million pesos na flood control anomaly patapos silang ilipat sa kustudiya ng Bureau of Jail Management and Penology. Ayon sa nasabing bureau, kasama ni Estrada sa pasilidad sina Denrel Cesar Cortuna, Manny Bulusan at Arturo Gonzales Jr. at nalinaw ng ahensya na walang espesyal na pagtrato ang matatanggap ng apat at mananatili sila sa general population ng mga persons deprived of liberty. Sinabi rin ng Bureau of Jail Management and Penology na sumailalim ang mga ito sa mandatory medical screening bago tuluyang ipasok sa pasilidad at sasailalim sa kaparehong security and custodial measures na ipinapatupad sa ibang detainees. Samantala, nananatili sa pangangalaga ng ospital ng Philippine National Police si former Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bunoan matapos makaranas na mataas na presyon sa kanyang dugo. Nakaharap sina Estrada at mga kapwa-akusado sa kasong plunder at graft kaugnay ng umano'y anomalya sa mga proyektong flood control habang mariin namang itinagi ng senador ang lahat ng paratang laban sa kanya. Kaugnay pa rin po ng balitang yan, kuha tayo ng reaksyon mula po sa kapatid ni Senator Jinggoy Magacabombo. Meron pong
reaction dito ang kanyang kapatid na si Senator J.V. Ejercito at nalulungkot daw ho doon sa muling pagka-aresto ng kanyang kuya o kanyang nakakatandang kapatid, pero nanindigan na dapat ay masunod pa rin ang proseso ng batas. May update po dyan, live report si Bombo Angelo Ganan. Bombo Genesis Bombojay, nalulungkot umano si Senator J.V. Ejercito sa pag-aresto sa kanyang kapatid na si Senator Jinggoy Estrada kaugnay ng kasong plunder dahil sa umunoy pagkakasangkot sa flood control scam. Ayon kay Ejercito, bilang kapatid, ikinalulungkot din niya para sa pamilya ni Estrada ang pagkakaaresto at kinakaharap nitong kaso. Ngunit bilang isang halal na lingkod bayan, kailangan umanong sundin ang proseso ng batas kaya't ipinapaubayan na aniya ang pag-usad ng kaso sa batas at umaasa umano siya na manaig ang hustisya at lalabas ang katotohanan. Sa katanungan kung anong mensahe niya para sa kanyang kuya Jinggoy, ani ni Ejercito, ipinagdarasal umano niya si Estrada na maging matatag upang harapin ang mga akusasyong ibinabato rito. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator J.V. Ejercito. Alam mo, sa totoo lang, sabi ko, tinatanong ko dahil akong kamag-anak, kapatid ko. Kaya lang, bilang kapatid, bilang kasama, nalulungkot ako sa nangyayari. Siyempre sa kanyang pamilya. Pero sabi ko nga, bilang lingkod bayan, ay kailangan hayaan natin umusad ang batas, no? Kailangan malaman ang buong katotohanan at yung manaigang hustisya. That's the bottom line, no? Mahirap timbangin, pero siyempre may pananagutan din ako dahil ako'y halal ng taong bayan, kaya siyempre kailangan hayaan natin ang batas na umusad. Kaugnay nito, Bombo Genesis, hindi naman direktang sinagot ni Ejercito kung may katotohanan ang umunay panggigipit sa kapatid. Wala umano siyang alam tungkol rito dahil hindi na rin sila nagkausap ni Estrada. Dagdag pa ng senador, nakakalungkot din umano ang kasalukuyang sinasapit ng institusyon dahil sa nadadamay ito sa mga politikal na pangyayari. Aniya, dapat unahin munang maibalik ang dignidad at respeto ng publiko sa Senado. Muli pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator J.V. Ejercito. I'm not aware of that. Basta, yun lang yung sa akin, no? Sa atin, trabaho. Tsaka syempre nalulungkot din ako overall sa nangyayari sa Senado. Kailangan natin balik yung respeto, yung dignidad ng Senado, no? With all of this, sa nangyayari mga nadadamay sa political na mga pangyayari, yung integridad ng Senado, no? Sana naman isave dating institution. Si Estrada at Ejercito, Bombo Genesis, ay parehong anak ni dating Pangulong Joseph Erap Estrada. Bagamat magkadugo, ay mayroon naman silang pagkakaiba ng pananaw sa politika. Si Ejercito ay nabibilang sa hanay ng minority bloc, habang si Estrada naman ay nasa grupo ng tinatawag niyang independent majority bloc. Samantala, naniniwala naman umano si Ejercito na kaya't hindi dumalo ang majority bloc kahapon sa sesyon dahil sa nabawasan ng kanilang bilang at maaaring magkaroon ng pagbabalit ng liderato sa Senado. Kaduda-dudaan niya ang hindi pagdalo ng mga miyembro ng mayorya dahil nangyayari lamang ito sa panahon ng force majeure o kung may sakuna, bagyo, baha o pangyayaring wala sa kontrol ng tao. Sa hiwalay na panayam naman, sinabi ni Senator Erwin Tulfo na dereliction of duty ang naging aksyon ng majority bloc matapos na hindi magpakita sa plenaryo nang wala man lang umanong abiso. Pinag-aaralan aniya ng kanilang grupo sa minority kung ano ang tamang hakbang at maaaring isampa sa mga miyembro ng mayorya sa Ethics Committee kaugnay ng hindi pagdalo sa sesyon. Bomojelo, parang dun sa reaction ni Senator JV, parang hindi naman siya ganun dun sa physical feature ni Senator JV, parang hindi siya ganun kalungkot based on sa interview sa kanya. Yan nga ang umuugong ngayon, Bombo Genesis, na katanungan maging sa publiko kasi hindi nga makitaan na masyadong nalulungkot itong si Senator J.V. Ejercito at mamaya, Bombo Genesis, pag ating siyang namataan at nakita dito sa plenaryo ng Senado, ay ating siyang muling tatanungin tungkol dito, Bombo Genesis. Pero sa mga nakalipas na mga footage na kuha ng Bombo Radio Philippines dyan sa may Senado, hindi gaano nakikita nag-uusap ang dalawang magkapatid,
sabi niya kahapon, Bumbo Genesis, na hindi sila masyado nakakapag-usap nitong kanyang kapatid na si Senator Estrada. Kaya sabi niya nga ay wala siyang alam patungkol dito sa sinasabi ni Senator Estrada na pananakot o pag-iinganyo sa kanya na lumipat sa minority block para iurong itong kanyang kaso, Bumbo Genesis. At medyo din to si Senator Ejercito, Bumbo Genesis, noong mga nakalipas na linggo, araw, medyo nagiging rin siya, hindi humaharap sa media, Bumbo Genesis. Sige, maraming salamat, Bumbo Jello. At yan ang mga latest updates mula dito sa Senado. Ako si Bombo Anghiloganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, update pa rin po tayo mga kabombo sa iba pang mga development dahil ongoing din po yung pagbasa ng sakdal para ho kina Senator Estrada dyan po sa may bahagi ng Sandigan Bayan. Ito naman po dun sa kaso po niya nag-graph mga kabombo at ang iba pa niyang mga kapwa-akusado. Si Bombo Grant Hilario para sa dagdag na development. Yes, Bombo Genesis, nakatakdang isagawa ng Sandigan Bayan ang arraignment at pre-trial sa kaso kinakarap ni Senador Jinggoy Estrada ngayong araw, ika-2 ng Hunyo. Patay sa impormasyon, mamayang 1:30 ng hapon sisimulan ng ikalawang dibisyon ng Sandigan Bayan ang pagbasa ng sakdal at ang paunang pagdinig o pre-trial sa kaso. Dito kakaharapin ni Senator Jinggoy ang kasong paglabag sa Section 3E ng Republic Act 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Bukod sa senador, kapwa-akusado niya sa kaso ang dating kalihim ng Department of Public Works at Highways na si Manuel Punoana. Sa isasagawang arraignment at pre-trial, posibleng matalakay ang patungkol sa mga motion inihain ni Senator Jinggoy Estrada sa korte. Naghain kasi ito kahapon ng motion to reset hearing at pati urgent omnibus motion at kautalam para hilingin ipawalang bisya ang kaso o to quash the information. Pangalawa, ma-dismiss ang kaso o di kaya isuspende muna ang pagdinig at ipag-utos sa muling pagbubukas ng investigasyon. Si Senador Estrada, maliban sa kasong graft, ay naharap din sa kasong plunder na isinampa ng Office of the Ombudsman alinsunod sa investigasyon sa malawakang korupsyon sa mga proyektong flood control. Dahil rito, ang grupong One Sambayan Coalition ay ikinatuwa ang pag-usad ng mga investigasyon at kaso ng maaresto si Senador Estrada. Bigyan din ni Attorney Howard Calleja, co-convener ng One Sambayan Coalition, na dapat lumitaw na ang katotohanan at mapanagot ang dapat panagutin. Sa eksklusibo po na yan, ating pakinggan si Attorney Howard Calleja. Masaya po ang grupo natin at sabi ko nga umuusad naman ang ating justice system bagamat sabi nga namin medyo kailangan katukan at kailangan bilisan pangalawang senador na ito, although yung first one ex-senator Bong Revilla, pangalawa ito si Senator Jinggoy, of course nasa kanila pa rin yung presumption of innocence bagamat sa proseso ng ating justice system kami natutuwa na sabi ka nga at long last tutuloy na't madidinig ang kaso para makita natin ano ba talaga ang katotohanan at may accountability at sana managot ang dapat managot. Abang nilinaw naman ni Attorney Calleja na hindi porket napabanggit ang pangalan ng isang opisyal sa isyu ng korupsyon ay agaran dapat ikulong na ito. Ani ay dadaan pa rin sa proseso ng investigasyon ng Department of Justice at Ombudsman na susundan ng pagdiliti sa hukuman o Sandigan Bayan. Muli ating paggan si Attorney Howard Calleja ng One Sambayan Coalition sa eksklusibo programa ng Bombo Radio Philippines. Marami pa kasing nababalita pero ako ho bilang abogado susunod ho tayo sa ebidensya, no? Hindi naman porket nabanggit ang pangalan talagang tayo dapat sumigaw na yan litisin or let's say ikulong or something sundin po natin kung ano yung ebidensya at yung ebidensya po ito sinasala po ng ating either ng DOJ o ng Ombudsman since they are public officials talaga pong sa Ombudsman po ito babagsak at kung sa tingin nila merong probable cause or may high probability of culpability or na ginawa nila itong pagsasala na ito yun dadalhin nila sa Sandigan Bayan para nga litisin ng korte.
para nga tingnan kung ano ang katotohanan at sabi ko nga, managot ang dapat managot. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 16 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Binatikos ni Senator Panfilo Ping Lacson ang hindi pagdalo ng majority bloc sa sesyon ng Senado nitong nakalipas na araw at sinabing tila layunin nilang i-hostage ang mga panukalang batas kasunod ng pag-aresto kay Senator Jinggoy Estrada. Ayon kay Senator Lacson, hindi may tuturing na pagtatanggol sa kalayaan ng Senado ang naging hakbang ng mayorya sa pangunguna ni Senate President Alan Peter Cayetano. Anya, isa itong malinaw na kapabayaan sa tungkulin at walang kinalaman sa pagtataguyod ng rule of law o pag-iral ng batas o kalayaan ng naturang institusyon. Sinabi rin ng senador na hindi malulutas ng pag-boycott sa sesyon ang umiiral na hidwaan sa Senado. Sa halip ay ang apekto umano nito ay ang pagpigil sa pag-usad ng mahahalagang panukalang batas at iba pang gawain ng kapulungan. Dagdag pa ng senador, ang pag-aresto kay Estrada ay hakbang tungo sa paghahatid ng hustisya, kapwa para sa mga umano'y biktima ng anomalya sa flood control project at para sa senador mismo. Muli rin anyang ipinahayag ang kanyang hangarin na maibalik ang integridad, dignidad, reputasyon at tiwala ng publiko sa mataas na kapulungan. Inwestiyon din ni dating Socio-Economic Planning Secretary at Economics Professor Winnie Monsod ang hindi natuloy na sesyon ng Senado itong araw ng Lunes. Kasunod pa rin yan ang pag-aresto kay Senator Jinggoy Estrada. Sa kanyang pahayag, tinanong ni Monsod kung mas mahalaga ba ang pagsama kay Estrada kaysa sa pag-preside sa nakatakdang sesyon ng Senado. Pasado alas 7 nga ho ng gabi ay hindi pa rin po nagsisimulang sesyon, bagamat dinaluhan nito ng 11 miyembro ng minority. At ayon sa Media Relations Officer ng Senate President na si Anan Peter Cayetano, hindi na itutuloy ang sesyon sa naturang araw. Ang naturang pangyayari ay nagdulot po ng tanong hinggil sa prioridad ng mga senador at sa kahalagahan ng pagpapatuloy ng mga deliberasyon sa kabila ng mga personal na pangyayari. Sa iba pang balita, pinayagan ng Sandigan Bayan 3rd Division si former Senator Bong Revilla na hindi na muna pisikal na dumalo sa pagdinig sa kinakaharap na kasong malversation of public funds. Ngayong araw, Hunyo 2, ay nagpatuloy muli ang trial proceedings laban sa nakakulong na dating mambabatas. Sa kabila ng hindi pisikal na pagpunta ni Revilla sa anti-graft court upang maibahagi sa proceedings, present naman ang 5 sa kanyang mga kapwa-akusado. Ang mga ito ay pawang mga dating opisyal ng Department of Public Works and Highways Bulacan Field Office. Umarap naman sa naturang trial bilang testigo si Engineer John Carlo Rivera, na dating project engineer ng Department of Public Works and Highways Bulacan 1st District Engineering Office. Naharap ang dating senador sa malversation through falsification dahil sa umunoy partisipasyon niya sa isang ghost project doon sa may Pandi, Bulacan na nagkakahalaga ng 98 million pesos. Samantalang umakyat naman sa 17 itong bilang ng mga nasawi sa pagbagsak ng isang itinatayong gusali sa Angeles City matapos makarecover ng itong mga responder ng 4 pang mga bangkay mula sa mga guho nitong Lunes ng gabi hanggang Martes na madaling araw. Ayon sa mga otoridad, na-recover ang ika-14 na bangkay dakong alas 11:20 ng Hunyo 1 ng gabi, habang ika-15 at ika-16 na biktima naman ay natagpuan bandang 1:00 at alas 2 ng madaling araw nitong Hunyo 2. Na-recover naman ang 17 pa na katawan na nasawi dakong alas 4 ito nakita. Natagpuan din ng mga rescue team itong labi ng isang aso sa ilalim ng mga gumuhong bahagi ng gusali. Sa kasalukuyan, tinatayang 3 pang individual ang nawawala habang nagpapatuloy ang search, retrieval and clearing operations sa lugar. Ayon sa Bureau of Fire Protection at local government units ng Angeles City, maaari pang magbago ang bilang ng mga biktima habang nagpapatuloy ang operasyon. Gumuho noong Mayo 24 ang itinatayong siyam na palapag na gusali sa Teodoro Street, Barangay Balibago na nagbunsod ng malawakang rescue operation mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Meron na ho tayong 20 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Abangan din mamaya, maki-update din ho tayo dahil ang Director ng National Bureau of Investigation ay naghain po ng kaso muli, panibagong ethics complaint laban sa kinatawan po ng Cavite, si Representative Kiko Barzaga. Abangan po yan mamaya, mga kabombo.
Binawi na ng Senate Blue Ribbon Committee ang imbitasyon nito kina Attorney Levito Baligod kasama ang 18 dating sundalo o nagpakilala mga dating sundalo para sana dumalo sa unang hearing ng naturang komite na nakatakda sa June 4 sa ilalim ng bagong committee chair na si Senator Pia Cayetano. Sa kanyang post ngayong pong araw, sinabi ni Attorney Baligod na natanggap niya ang imbitasyon kahapon. Ngunit kinagabihan o matapos lamang ang ilang oras, agad ding binawi ang naturang imbitasyon. Ito ay dahil na rin sa umunoy direktiba mismo ni Senator Pia Cayetano na siya pong uupo bilang chair ng Senate Blue Ribbon Committee. Batay na rin sa inilabas ni Attorney Baligod na liham mula sa Blue Ribbon Committee Oversight Office Management. Dahil dito sinabi ng abogado na ang naturang hakbang ay nagpapakita lamang daw kung ano ang pinagdadaanan ngayon ng naiiwang institusyon na nagpupumilit maging independent. Ito ho ang Senado. Anya, sumasailalim ang Senado sa tinatawag na self-immolation o ito yung pagsasakripisyo sa sarili nito dahil na rin sa minority bloc at sa tulong mismo ng punong ehekutibo at ng Kamara de Representantes. Ayon pa kay Attorney Baligod, malinaw kung sino ang mga umayaw na maimbestigahan ang nangyaring pagnanakaw sa trilyong pisong kaban o pondo ng bayan. Posibleng takot anya sila sa sasabihin na dating Presidential Legislative Liaison Office Chief Undersecretary Adrian Bersamin, dating Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman, yung pong mga 18 dating sundalo at iba pa. Sa kabila nito ay wala pang kumpirmasyon ukol sa posibilidad ng tuluyang pagkakakansela sa hearing na nakatakda sa Hunyo 4. Samantala mga kabombo Star Nation, kuha rin tayo maya-maya ng ilan pang mga balita dyan naman sa bahagi ng Palasyo Malacanang dahil si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sinuri yung umakandaan ng mga paaralan bago ang pagbubukas at pagbabalik ng klase. Balikan natin maya-maya ang linya ni Bombo Isa Cotonera. Sa iba pang balita, Bombo Jen. Bago ho yan, update ho tayo dahil muling naghain ng ethics complaint ang bagong director ng National Bureau of Investigation, si Attorney Matibag, laban kay Representative Kiko Barsaga. Paki-update po tayo sa live report ni Bombo Annalyn Soberano. Bombo Genesis, Bombo Jai, naghain nga ng ethics complaint ang National Bureau of Investigation laban kay Cavite Representative Kiko Barsaga sa House Ethics Committee at humiling ng investigasyon na maaring humantong sa disciplinary action. Ito ang inihayag ni NBI Director Melvin Matibag sa isang interview. Ayon kay Matibag, siyam na social media post ni Barsaga ang na-validate umano ng Meta ang naglalaman ng mga alegasyong may tangkang pagpaslang at putukan na kinasungkutan ng NBI sa loob ng Senado. Sinabi niyang nakapag-livestream din si Barsaga habang nagaganap ang insidente. Pakinggan natin ang panayam kay NBI Director Melvin Matibag. We filed a complaint against Congressman Barsaga sa Ethics Committee and requesting for an investigation and eventually disciplinary actions to be taken by the Ethics Committee against Congressman Barsaga. Ano yung offenses? Yung mga publication niya during the time that there is this shooting incident in the Senate, meron siyang mga pinost which is very offensive to the National Bureau of Investigation. Meron siyang live din doon na ginawa. And I'm filing it not as on my personal position, but I'm filing it in behalf of the men and women of the Para kay Matibag, hindi maituturing na freedom of expression ang ginawa ni Barsaga dahil mas lalo nitong pinainit ang sitwasyon noong nagkaroon ng barilan sa Senado. Anya, ang mga pahayag ni Barsaga ay nakadagdag sa tensyon ng sitwasyon at hindi maaring ituring lamang na saklaw ng freedom of expression. Muli, itong si NBI Director Matibag. Kaninang sinasabi nyo, freedom of expression, pwede naman ka mag-dissent but it should be within the bounds of the law. Iginiit ni Matibag na ang reklamo ay isinampa hindi niya bilang personal na hakbang kundi sa ngalan ng NBI. Hiniling ng NBI sa Ethics Committee na imbestigahan ang usapin at magpataw ng kaukulang parusa alinsunod sa House Rules. Ayon kay Matibag, mari umanong umabot sa pagtanggal sa pwesto ang pinakamabigat na kaparusahan. Bukod sa ethics complaint, sinabi rin ni Matibag na pinag-aaralan ng NBI ang pagsasampa ng iba pang kasong kriminal laban kay Barsaga kabilang ang posibleng inciting to sedition.
Anya umaabot sa 16 pages ang kanilang reklamo at nakabatay ito sa probisyon ng Revised Penal Code. Pakinggan natin muli si Director Melvin Matibag. Penal Code, Article 154. Meron doon. Sir, with this filing, sir, asahan nyo na magkakaroon din ng buwelta sa inyo si Congressman Barsaga? Well, he is entitled to do that. Do you want him expelled before the first regular session? It's up to the committee. We filed our complaint, so it's the committee who should decide. You ask me if I want him to be expelled, I think there's enough basis for him to be expelled from the office. Sir, clarification. Si NBI Director Melvin Matibag. Sa ibang balita naman, Bombo Genesis, sinabi ni Abra Representative J.B. Vernos na malaking tulong sa mga lokal na pamahalaan ang nakatakdang Memorandum Circular para sa pagpapatupad ng Public-Private Partnership o PPP project. Ayon sa mambabatas, makakatulong ang mga PPP project upang maisakatuparan ang mga programang pangkaunlaran kahit kulang ang pondo ng mga local government units. Inaabangan din natin, Bombo Genesis, ang pulong nga ng House Prosecution Panel at ang kanilang tugon nga dito sa sagot na isinumite ni Vice President Sara Duterte sa impeachment court. So yan ang latest, Bombo Genesis, mula dito sa Kamara. Bumbuan. Yes, Bombo. Yes. Officially, natanggap na ba ng prosecution panel? Kasi kahapon parang nag-stop yung cycle doon sa may part ng Senate, ano? Yung kaya nga tinatanong natin dito ngayon, Bombo Genesis, no, kung nakatanggap. Pero may mga pahayag silang ibinigay. Sinabi nga ng prosecution panel na ang sagot ni Vice President Sara Duterte doon sa articles of impeachment ay paulit-ulit lamang. Ayon kay Representative Terry Redon, sabi niya ang tugon ng Vice Presidente ay rehash ng kanyang previous non-answer o muling paglalatag ng mga naunang depensa. Samantala, sinabi naman ni Representative Luistro na sila nga ay nagkakaroon nga sila ng sabi nga niya, itong si Representative Luistro na naghahanda na ang House Prosecution Panel ng kanilang official na reply na kinakailangang maisumite sa loob ng 5 araw matapos matanggap ang sagot ng Vice President. So inaasahang makukumpleto ito bago ang nakatakdang pre-trial conference ng impeachment court. Kaya nakatakdang din ng Senado bilang impeachment court ang kaso laban niya kay Vice President Sara Duterte sa susunod na linggo. So inaabangan natin ngayon, Bombo Genesis, itong posibleng magkakaroon ng press conference at magbibigay ng detalye ang House Prosecution Panel sa kung ano pa ang mga hakbang na kanilang gagawin hinggil na dito. Okay. Maraming salamat, Bomboan. Live mula dito sa Kamara, Bombo Alani Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang mga development ho tayo or kaugnay na development, bumuelta naman si mamayang Liberal Party List Representative Leila De Lima sa kampo ni Vice President Sara Duterte. Kasunod pa rin po yan ng pagsusumite ng naturang kampo sa kanilang kasagutan sa impeachment case o impeachment complaint. Ayon kay Representative De Lima, ang kasagutan ng pangalawang Pangulo ay mistulang nakapokus lamang sa pag-iwas na magkaroon ng trial sa halip na sagutin ang bawat alegasyon laban sa kanya. Nanindigan si Representative De Lima na itinatakda ng saligang batas ang agarang pagsasagawa ng trial sa pamamagitan ng Senado bilang isang impeachment court at hindi na lamang basta pagbasura sa reklamo. Maalala kasing muli pong ipinapabasura ng kampo ni Vice President Sara Duterte ang impeachment case dahil sa umunoy mga paglabag ng Kamara de Representantes, partikular na ang Justice Committee sa ilang pinagdaanan nitong proseso. Git ng batigang mambabatas, dapat ay magkaroon muna ng trial bago hatol. Dapat din ang magkaroon ng paglilitis bago madismiss. Hinamon din niya ang pangalawang Pangulo na harapin ang impeachment complaint at sagutin ang mabibigat na mga paratang. Di rin dapat ipinagkakait ng Vice Presidente sa taong bayan kung anuman ang katotohanan at ang pananagutan. Tinawag naman ni House Impeachment Prosecutor at Akbayan Party List Representative Shell Jokno at Bicol Sarok Party List Representative Terry Redon na isa na namang non-answer ang isinumiting tugon ni Vice President Sara Duterte sa Senado kaugnay ng impeachment case laban sa kanya. Ayon kay Representative Redon, tila inuulit lamang ng kampo ng Vice Presidente ang mga nauna nitong argumento sa House Committee on Justice at hindi direktang sinagot ang ilan sa mga aligasyon kabilang ang umano'y pagbabanta laban kina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.,
First Lady Liza Araneta Marcos at former House Speaker Martin Romualdez. Samantala, iginiit ni Representative Jokno na hindi maaaring ibasura agad ang impeachment case bago pa man ang paglilitis. Anya, malinaw na sa konstitusyon ang tanging Senado lamang ang mayroong kapangyarihang litisin at magpasya sa mga kaso ng impeachment, kaya't kinakailangang marinig muna ang mga testigo at masuri ang mga ebidensya. Sa panig naman ng House Prosecution Panel, sinabi ni Lano del Sur Representative Zia Alonto Adjong na kanilang rerepasuhin ang isinampang sagot ng Vice Presidente kasama ang kanilang legal team. Tiniyak din niya na handa ang prosecution panel para sa nakatakdang impeachment trial sa nalalapit na Hulyo 6 at tutugon sila sa tamang panahon kung kinakailangan. Sa ibang mga balita ho tayo mga kabombo, pero oras ho natin muna. Meron na ho tayong 28 minutes na lamang bago po sumapit ang alauna ho ng hapon. Sa ibang mga updates, dumating na sa Pilipinas ang 21,000 o 21,000 metriko tonelada ng liquefied petroleum gas o kilala sa pinaikling tawag na LPG na binili ng gobyerno bilang bahagi ng Emergency Energy Security Program ng Department of Energy. Ang naturang shipment ay galing po sa Texas, USA at dumaong kamakailan sa may Terminal South Pacific sa may Calaca, diyan sa may probinsya po ng Batangas. Ayon sa Energy Department, ang liquefied petroleum gas ay binili ng Philippine National Oil Company sa pamamagitan ng commodity trader na Trafigura Ltd noong pong Abril at 13 ng kasalukuyang taon. Ang kargamento ay binubuo ng 50% na refrigerated propane at 50% na refrigerated butane. Layong palakasin ang reserbang panggatong ng bansa upang maiwasan ng kakulangan sa supply sa panahon po ng energy emergency. Sa pagdating ng panibagong shipment, maabot na sa halos 42 araw ang National LPG Inventory ng Pilipinas, mas mataas kumpara sa minimum requirement na 7 araw lamang. Gayunpaman, natiling mataas ang presyo ng liquefied petroleum gas sa merkado dahil yan sa global market volatility. Ang isang 11 kilo na LPG ay nagkakalaga po ng mahigit sa 1,700 pesos. Ito po yung 11 kilo na cylinder. Binigyan din po ng Energy Department na ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na programa ng pamahalaan upang tiyakin ang tuloy-tuloy na supply ng enerhiya, maiwasan ng hoarding at mapanatili ang katatagan ng presyo sa gitna pa rin po yan ng pandaigdigang pagbabago sa merkado. Sa ibang mga updates tayo, ipinahayag naman ni Philippine National Police Chief General Jose Melencio Nartates Jr. na nakataas na sa tinatawag na heightened readiness ang Philippine National Police bilang maghahanda sa mga posibleng epekto ng tagulan at maging ng habagat ngayong taon. Ayon kay General Nartates, inatasan na ang lahat ng Police Regional Office at mga units sa buong Pilipinas na palakasin ang kanilang disaster response operation. Kabilang na sa mga hakbang ang pag-activate ng Disaster Incident Management Task Group, pag-ipag-ugnayan sa mga lokal na Disaster Management Office at maging ang paghahanda ng mga search and rescue assets. Sinabi rin ng General na handang tumulong ang mga pulis sa mga evacuation, search and rescue operations, maging ang humanitarian assistance at pagpapatibay ng seguridad sa mga lugar na maapektuhan ng iba't ibang kalamidad. Dumating ang paghahandang ito matapos ng opisyal na ideklara ng State Weather Bureau ang pagsisimula ng panahon ng habagat na karaniwang nagdadala ng malalakas na mga pagulan sa kanlurang bahagi ng Pilipinas. Anya, hindi lamang pagpapanatili ng kapayapaan at kayusan ang tungkulin at papel ng Philippine National Police, kundi maging ang pagtulong sa mga mamamayan sa panahon ng mga sakuna. Sa iba pang balita mga kabombo, Star Nation, inamin ng Department of Education na malubha ang kinakaharap na crisis sa literacy matapos lumabas sa pagsusuri na 87% ng mga mag-aaral sa grade 11 ay hindi pa maituturing na independent readers o may kakayahang magbasa at umunawa ng mag-isa. Ayon kay Department of Education Undersecretary Carmela Oracion, seryoso ang sitwasyon at hindi ito nagsimula sa senior high school, kundi bunga ng matagal ng learning gaps na lumalala dahil sa kahirapan, kakulangan sa learning materials, limitadong suporta sa tahanan at epekto ng pandemya. Sinabi rin ni Undersecretary Oracion na sumasang-ayon siyang mayroong problema at itong problema ay sumasalamin sa mas malawak na suliranin sa sistema ng edukasyon. Gayunman, nilinaw niyang hindi lamang ito usapin ng K-12 program, kundi ng matagal ng hamon sa pagkatuto ng mga estudyante.
Bilang tugon, nagsagawa ang Department of Education ng Summer Remediation Program para sa senior high school students at magsasagawa ng literacy assessment mula Hunyo 8 hanggang Hunyo 11 upang matukoy ng mga mag-aaral na nangangailangan ng espesyal na tulong at tutoring. Umaasa rin ang kagawaran na makatutulong ang bagong 3-term calendar o school calendar sa pagpapalakas ng remediation at learning recovery programs. Kaugnay ng usapin sa edukasyon mga kabombo, maki-update ho tayo sa pamagitan ni Bombo Isa Cotoner dahil pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maayos po yung mga eskwelahan ho natin bago yung nakatakdang pagsisimula ng klase. By Monday, sa Hunyo 8 ay nasaan po magsisimula muli ang school year 2026-2027. Yan at iba pang mga balita tinutukan ni Bombo Isa Cotoner. Yes, Bombo Genesis, Bombo Jai, nilinaw nga ng Palasyo Malacanang ngayong araw matapos itong kanilang press briefing na inaresto si Senator Jinggoy Estrada kahapon sa loob ng Senado at taliwas yan doon sa unang sinabi na kusangang nag-surrender itong naturang senador. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, sinigundahan ng palasyo ang pahayag ni DILG Secretary John Vic Remulla na nauna nang ipinatupad ng mga otoridad ang warrant of arrest laban sa senador bago pa man siya makaharap sa media. Ipinaliwanag ni Castro na hindi voluntaryong nagtungo sa Estrada sa alinmang tanggapan ng law enforcement agencies o sa korte upang sumuko. Anya, nakahanda ng mga otoridad na arestuhin ang senador at humiling lamang ito ng pagkakataong makapagsalita sa media bago tuluyang sumailalim sa proseso. Dagdag pa ng opisyal ng palasyo, ito rin ang impormasyong ipinaabot sa kanya ni DILG Secretary Remulla na kabilang sa mga naghatid ng warrant of arrest sa gusali ng Senado. Nauna namang sinabi ni Estrada kahapon na siya ay kusang sumuko sa mga otoridad, gayon man iginiit ng Malacanang at ng Department of Interior and Local Government na nangyari ang isang pag-aresto alinsunod sa ipinalabas na warrant at hindi isang voluntaryong pagsuko. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang paliwanag ni Palace Press Officer Claire Castro. Matatawag po itong pag-aresto dahil hindi po voluntaryong pumunta si Senator Jinggoy Estrada mismo sa mga law enforcers, hindi pumunta sa CIDG, sa PNP, o sa korte sa Sandigan Bayan. So, tama po ang pananaw ni Secretary John Vic na hindi po ito voluntary surrender kung hindi pag-aresto. Samantala, personal naman ngayong araw na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. yung paghahanda para sa pagbubukas yan ng klase ngayong taong panuruan 2026 dito sa may Kapitbahayan Elementary School sa Navotas City bilang bahagi ng paghahanda para nga sa pagbubukas ng klase sa Hunyo, ika-8 ng Hunyo. Kasama ng Pangulo si Department of Education Secretary Sani Angara at mga lokal na opisyal sa pag-inspeksyon sa paaralan upang tiyakin ang kahandaan ng mga pasilidad para sa mga mag-aaral. Sinuri nila ang mga safety feature ng paaralan kabilang ang CCTV security network, gayon din ang supply ng tubig at kuryente. Bilang suporta naman dito sa pagbubukas nga ng pasukan ngayong taon, naglaan ng pamahalaan ng trabaho para sa mahigit 243,000 na manggagawa. Sa ilalim niya ng tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged and Displaced Workers o yung TUPAD program upang tumulong sa paghahanda ng mga pampublikong paaralan sa buong bansa. Kaugnay niyan, pakinggan naman natin ang tinig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yun na nga, we are just improving the facilities. Kung may instruction man ako, tiyakin nila na handa sila sa pagbukas ng eskwela, ng klase. Para naman hindi nabibitin yung mga bata. Samantala, sa iba pa namang updates, Bombo Genesis at Bombo Jai, target naman ng Commission on Elections na itaas ang 25% na ballot shading threshold para sa Bangsamoro Parliamentary Elections sa September 14, 2026. Ayon kay COMELEC Chairman George Sherwin Garcia, pinag-aaralan ng Commission and Bank at Technical Team ang pagtaas mula sa kasulukuyang 15% na threshold upang maiwasan ang kalituhan at mga isyong may kaugnayan sa pagbibilang ng boto. Ipinaliwanag ni Garcia, bagaman walang naging problema doon sa 15% threshold noong 2025 national and local elections at nakapagtala pa ito ng 99.99% accuracy rate sa random manual audit,
Inirekomenda ng kanilang technical experts ang mas mataas na threshold upang maiwasan ang anumang pagdududa sa resulta ng halalan. Kaugnay niyan, pakinggan natin naman ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. 25% na threshold sa BARM gagamitin na. Yes, plano namin ipataas yan, although subject pa sa approval ng Commission NBank sa kasalukuyan. Base doon sa na-approve kasi ng COMELEC NBank na guidelines para sa pagkukondak ng eleksyon para sa 2026 Bangsamoro Parliamentary Election ay 15%. Yun po yung dati natin, yung 2025. Pero dahil nga sa may mga nag-question, bakit kasi 25 lang o di gawin natin, bakit kasi 15 lang o di gawin natin 25. Wala naman pong problema whether 15 or 25, it doesn't matter kasi kahit 15% nababasa ng makina. Pwede with more reason lalo na ito ay 25%. Nung nagkaroon tayo ng random manual audit na nagresulta sa 99.9992% na accuracy rating, wala namang nakitang problem doon sa 15. Kung kaya nga lamang, para wala na lang po magre-raise ng issue, kaya po sinasuggest ng technical people natin na gawing 25%. Yan muna, latest update mula dito sa Palasyo Malacanang. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Oras natin, meron na lamang tayong 18 minuto bago sumapit mga kabombo ang 1:00 ng hapon. Sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station, yung pong bilang ng mga biktimang makikilahok sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte doon po sa may International Criminal Court, inasahan na lalo pang madadagdagan. May exclusive report po dyan ng Bombo Radio Rojas. Malaki ang posibilidad na madagdagan pa ang 539 na kinikilalang biktima na maaaring makilahok sa nalalapit na paglilitis kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Atty. Gilbert Andres, International Criminal Court accredited lawyer, sinabi nito na muling bubuksan ng ICC ang proseso na aplikasyon para sa iba pang mga biktima ng war on drugs na nais maging bahagi ng kaso. Ayon kay Andres, hinihintay na lamang ang formal na pagbubukas ng aplikasyon upang mabigyan ng pagkakataon ng iba pang mga apektadong pamilya at individual na makilahok sa mga proseso ng korte. Binigyan din ni Andres na maraming biktima ng war on drugs na nasawi ng hindi umano nabigyan ng due process at sapat na proteksyon sa kanilang mga karapatang pantao. Ani niya, sa ilalim ng kampanya kontra droga noon, maraming usapin ukol sa human rights at rule of law ang umano'y na insantabi. Sinabi rin ni Andres na kapansin-pansin ang pagkakaiba ng sitwasyon ngayon dahil natatamasan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang karapatan sa isang patas na paglilitis at ang mga proteksyon na kapaloob sa International Human Rights Standard sa harap ng International Criminal Court. Talagang pinas lang po ang mga mahal sa buhay ng mga biktima, pinas lang po. Ang yung iba po, sa loob po ng kanilang bahay, wala na pong due process, wala na pong rule of law, wala na pong human rights, kinalimutan na po lahat yan sa ngalan po ng war on drugs. Kaya makikita mo dito yung diferensya, no? Yung kaibahan po. Talagang tinatamasa ni Mr. Duterte yung right to a fair trial, ang kanyang human rights sa ICC. Ngunit sa mga napas lang po sa ilalim ng kanyang war on drugs, kinalimutan na po ang human rights, rule of law at due process. Kaya talagang ang time team na panalangin ng mga biktima ay katotohanan at justisya para sa mga pinas lang nilang mahal sa buhay. Mula rito sa impila ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jamilus Deli and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Si Senator Jinggoy Estrada mahihirapan naman makabalik sa Senado maging sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. May nakalapang report ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Mabigat ang sitwasyong hinaharap ni Senator Jinggoy Estrada dahil non-bailable ang isinampang kasong plunder laban sa kanya. Ayon kay Attorney Jojo Lacanilao, isang constitution expert, ang paglabas ng warrant of arrest ng Sandigang Bayan laban kay Senator Estrada ay nagpapatunay na may sapat na batayan
o probable cause ang kasong isinampa sa kanya ng Office of the Ombudsman. Bagamat may mga pahayag na politika lamang ang nasa likod ng kaso, nilinaw ng abogado na dumaan sa masusing proseso ang korte at nakabatay ang desisyon sa mga ebidensyang nagpapakita ng reasonable certainty of conviction. Dahil dito, inaasahan ngayon ang mahaba at masalimuot na paglilitis na maaaring tumagal ng ilang taon bago makamit ang hustisya o posibleng pag-absuelto sa senador habang patuloy na lumalakas ang diskurso ng politikang aspeto na binabanggit ni Estrada sa kanyang pagtanggi sa mga akusasyon. Ang Sandigan Bayan, ito yung independent court naman, tatlong justices ang nagde-decide yan, inissue nila yung warrant of arrest. In other words, sa tingin nila yung sinampang kaso ng ombudsman, mayroong probable cause. Kaya sinabi nila na, lilitisin natin to. Arrestuhin ka. Hindi naman sinabing guilty ka na kagad. Kundi may mga ebidensya kaming hinawakan at nakita namin at mukhang may probable cause. Ang standard ng DOJ ngayon reasonable certainty of conviction, hindi lang to probable cause. Ang pahayag ni Jojo Lacanilaw, Constitution expert. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Isa pang constitutional law expert, pinuna naman ang hindi raw akma sa saligang batas at miscalculated na kasagutan ng kampo ni Vice President Sara Duterte dun sa articles of impeachment. May exclusive report naman dyan ng Bombo Radio Iloilo. Pinuna ng isang constitutional law expert ang umano'y hindi akma sa saligang batas at maling pagkakalkula sa isinumiting sagot ng kampo ni Vice President Sara Duterte sa mga articles of impeachment laban sa kanya. Kahapon ang naghain ng legal defense team ni Duterte ng kanilang sagot sa articles of impeachment sa tanggapan ng kalihim ng Senado at hiniling ni Vice President Duterte na ibasura ang articles of impeachment. Sa isinumiting sagot ng kampo ni Duterte, iginiit nila na ang reklamong impeachment ay constitutionally infirm, procedurally defective, and substantively deficient o may kakulangan at mga depektong nakaapekto sa bisa nito. Sa panayam ng Bombo Radio kay Attorney Michael Yusinko, sinabi nito na base sa rules of impeachment ng Senado, dalawa lang ang maaaring gawin ng Senado, ito ay ang pag-convict o ang pag-acquit. Ayon kay Yusinko, ang hiling ng kampo ni Duterte na i-dismiss ang articles of impeachment ay resulta ng maling kalkulasyon ng kanyang legal team. On the substantive level, mukhang merong misreading kung ano ba ang maaaring gawin ng Senado. Kasi kung titignan mo yung saligang batas natin and also yung rules of impeachment ng Senado, dalawa lang ang pwedeng gawin ng Senado. Number one, either to convict or acquit. Very clear yan sa Constitution natin. So yung konsepto na i-dismiss kung saan yun ang prayer ng respondent dito ay parang hindi yata akma. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ito namang 15 negosyante apektado matapos matupok ng apoy ang Daraga Food Park doon sa Albay at nanawagan na mayroong managot sa insidente. Mareport dyan ang Bombo Radio Legazpi. Natupok ng apoy ang nasa 15 na mga food stalls sa Daraga Food Park sa bayan ng Daraga Albay. Ayon sa isa sa mga apektadong negosyante na si Glenda Nuida Loterinia sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na nagsimula ang apoy sa isa sa mga stall sa bukana ng naturang food park. Kwento nito na nagkaroon umano ng pagsingaw sa liquefied petroleum gas sa naturang stall, subalit ikinadismaya nito na imbis na aksyonan ay iniwan umano ito ng may-ari, bagay na kinukumpirma pa ng mga otoridad. Anya, mabilis na kumalat ang apoy lalo pat gawa sa light materials ng mga stall. Nabatid rin na ang mga natrap sa loob ay dumaan sa likurang bahagi ng lugar kung saan umakyat ang mga ito sa bubong ng mga kabahayan upang makaligtas. Samantala, sinabi ni Loterinia na porsigido sila na magsampa ng reklamo dahil kailangan umanong managot ang may kapabayaan sa insidente, lalo pa at nais nila nga maibalik ang nawalang puhunan sa mga negosyante. Pinaplano namin talaga, ako kung base sa sa gusto ko,
gusto ko po talagang mag-file ng complaint kasi unang-una, dapat may managot. Kung sino man yun, dapat may managot po talaga. Kasi saka isang inahabol naman, at least yung may makabalik man kahit papano dun sa puhunan namin na Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Meron na lamang po tayong 9 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Mga kabombo, ang paggamit daw ng video conferencing sa naging kaso ni De Lima noon, hindi raw maihahandin tulad sa kasalukuyang kasong kinakaharap ni Senator De La Rosa. Ayon po ito sa isang law expert. May update dyan ng Bombo Radio Coronadal. Magkaiba ang legal na kalagayan ni na dating senador at kasalukuyang mamamayang Liberal Party List Representative Laila De Lima at Senador Ronald Bato de la Rosa kaugnay ng usapin sa paggamit ng video conferencing sa mga pagdinig. Ito ang nilinaw ni Attorney Jasper Kent Perez, isang private lawyer sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal, kasunod ng inihaing mosyon ni Senador Rodante Marcoleta para sa paggamit ng video conferencing sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Perez, pinayagan noon ang kampo ni De Lima na dumalo sa mga pagdinig sa pamamagitan ng video conferencing dahil siya ay nasa kustodiya ng gobyerno at nakapiit sa bilangguan na dahilan upang hindi ito makadalo ng personal sa mga pagdinig. Aniya, ang naturang sitwasyon ay may legal na batayan dahil limitado ang galaw ng isang detinado at kinakailangang matiyak ang kanyang partisipasyon sa mga legal na proseso. Gayunpaman, sinabi ng abogado na hindi maihahambing dito ang kalagayan ni Senador De La Rosa dahil nananatili itong malaya at hindi nakapiit. Dagdag pa nito, mahirap ituring na force majeure ang sitwasyon ng senador sapagkat ang kinakaharap nito ay isang proseso ng batas at hindi isang ekstraordinaryong pangyayari gaya ng kalamidad o iba pang insidenteng lampas sa kontrol ng tao. Binigyang diin din ni Perez na ang force majeure ay karaniwang tumutukoy sa mga hindi inaasahang pangyayaring pumipigil sa pagtupad ng isang obligasyon at hindi sa mga usaping may kaugnayan sa pagpapatupad ng batas. Senator De Lima is under the custody of the court na, jurisdiction over the person of the accused. Si Senator De La Rosa is still a free man, malaya pa siya. Kaya nga nakalabas pa siya, malaya pa siya. So at any time, he can go to the Senate and attend the session. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Renz Aguinaldo para sa the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Entertainment News. Itong pambato ng Pilipinas sa Mr. Universe 2026 na si Andre Clark Sabanal ibinahagi ang mga paghahanda sa pageant na idraos sa Hollywood. May exclusive interview dyan ang Star FM Cebu. Ibinahagi ng pambato ng Pilipinas ang kanyang mga ginagawa upang masigurong handa siyang kumatawan sa Mr. Universe 2026 na gaganapin sa Universal Studios Hollywood, California sa Setyembre. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Andre Clark Sabanal, sinabi nito na bahagi ng kanyang araw-araw na paghahanda ang mahigpit na physical training, paghasa sa kanyang communication skills at pag-aaral ng iba't ibang isyong maaring talakayin sa kompetisyon. Ayon pa kay Sabanal na pinaghahandaan niya hindi lamang ang mga bahagi ng pageant na nakikita sa entablado kundi maging ang responsibilidad ng pagiging kinatawan ng bansa sa international arena. Sobrang honored po na ako mag-represent. Siyempre, dala-dala ko po yung bansa ng Pilipinas, hindi lang po yung pangalan ko. Siyempre, pati yung kultura, yung values na meron tayo. Bukod sa pagpapalakas ng kanyang pangangatawan, nakatuon din siya sa pagpapalalim ng kanyang advokasya para sa kabataan at kalusugan na nais niyang maiparating sa mga kalahok at hurado mula sa iba't ibang panig ng mundo. Malaki rin anya ang inspirasyong nakukuha niya mula sa suporta ng mga Pilipino, lalo na ng mga tagahanga ng pageantry
Jinggoy na umaasang muling makapag-uwi ng karangalan ang bansa. Sa nalalapit na kompetisyon, makakaharap ni Sabanal ang mga delegado mula sa iba't ibang bansa habang inaasahan niyang maipapakita ang kanyang kakayahan, personalidad at dedikasyon bilang kinatawan ng Pilipinas sa pandaigdigang entablado. Hello po sa inyong lahat sa Bombo Radio and sana supportahan niyo ako. Star FM, it's all for you. Basta Radio, Bombo. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember and this is Bombo Radio Philippines, the #1 in most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. In the United States, President Donald Trump na mabilis ang takbo ng usapan sa pagitan ng Estados Unidos at Iran sa kabila ng banta ng Tehran na palawakin pa ang sigalot sa gitna ng silangan sa pamamagitan ng pagpapatuloy na pagsasara ng Strait of Hormuz at pag-activate ng iba pang pressure points sa rehiyon. Ayon kay Trump, nagpapatuloy ang negosasyon sa Iran habang isinusulong din ng Washington ang pagpapahupa ng tensyon sa pagitan ng Israel at ng grupong Hezbollah sa Lebanon. Gayunman, iginiit ng Iran na hindi ito nakikipagnegosasyon hinggil sa nuclear program nito at nananatiling prioridad ang pagpapatigil sa opensiba ng Israel sa Lebanon. Samantala, nagbabala ang Iran na maaring humantong sa direktang digmaan ang patuloy na pag-atake sa Lebanon at Gaza. Iniulat din na sinuspende ng Tehran ang pakikipag-ugnayan sa mga mediator matapos palawakin ng Israel ang operasyon nito sa southern Lebanon at magbanta ng panibagong pag-atake sa Beirut. Sa gitna ng tumitinding tensyon, nananatiling sarado pa rin itong Strait of Hormuz, isang mahalagang ruta ng pandaigdigang supply ng langis. Nagpahayag naman ng pagkabahala ang United Nations sa lumalalang sitwasyon sa Lebanon at nanawagan na agarang pagpapahupa ng mga operasyong militar sa nasabing rehiyon. Subaybayan ang ating pong mga provincial station mga kabombo at tuloy-tuloy po ang pagtutok sa kanilang mga programa. Pwede po niyo mapanood, mapakinggan ang mga programa ho ng ating mga provincial station gamit yung kanilang sariling social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging ang Bombo mobile app. Sa Visayas area, sa mga kababayan po natin dyan sa may bahagi po ng Iloilo Province at makatabing lugar, nariyan pong Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo. Sa Negros area, nariyan po ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Sa bahagi po ng Cebu at makatabing probinsya, nariyan ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Ganon din po dyan sa may probinsya ng Capiz, ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Sa probinsya ng Aklan at mga katabing probinsya, pwede po niyo subaybayan, panoorin at pakinggan ang mga programa ho ng Bombo Radio Kalibo. At sa may Leyte area, nariyan po ang Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, mga kabong Western Nation, narito sama-sama tayo in union with the prayer vigil for peace. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned, and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen.
Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. Impuntulo na sa hapon, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Sa gyapon diri sa New FM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Check naton ang dugang sining mga balita. Kaupo naman sa kay Bombo Krill Amilia sa may kantanan sa sining Brigada Eskwela dira sa may Iloilo National High School. Bombo Krill sa report, please go ahead. Bombo Jump sa nagahilapit diri nga balik eskwela no para sa school year 2026 to 2027 nagapadayon diri ang pipila or halos tanan nga mga eskwelahan sa syudad sang Iloilo sa ilaman diri nga Brigada Eskwela kag isa na diri no ang Iloilo National High School. Sa interview diri sang Bombo Radio kay Miss Sharon Perez ang head teacher 3 kag coordinator sang Brigada Eskwela 2026 sang Iloilo National High School, iya diri ginpahayag nga ti umpisa kahapon Hunyo 1 no nga nag-start man diri ang ilaman nga pagpreparar, pagpanglimpyo, paghiwat diri sang mga nagkalain-lain man nga aktibidad kasunod sang ilaman nga ginahiwat nga Brigada Eskwela sa ila mismo nga eskwelahan. Ginpahayag niya no nga halos tanan nga mga estudyante, mga manunudlo, staff as well as mga ginikanan kag iban pa diri nila nga mga partner agencies man ang nagabulig para man nga ti malimpyo ang eskwelahan kag ma-make sure nga ti prepare gid ini para i-cater ang tanan nga mga estudyante sang nasambit nga eskwelahan sa palaabuton nga pagbukas sang klase sa masunod nga Lunes sa Hunyo 8. Diri ginpasalamatan man niya nga ti sa subong nga ikaduha ka adlaw sang Brigada Eskwela madamo na sang mga donors ang nagahatag diri sa ilaman especially sa mga priority nga mga kinahanglanon sang eskwelahan, mga school supplies nga ti posible man nga igahatag no o kung iga-share man diri nila sa mga estudyante nga nagakinahanglan man sang ini nga bulig. Tigin pahayag nga man diri no nga ang ila man diri nga pagpatigayon sang Brigada Eskwela hindi lamang para sa paglimpyo sa nga ila nga eskwelahan kundi kabahin man diri ang nagkalain-lain man nga mga activities especially nga ti makabulig sa literacy and numeracy sang mga estudyante kay ti ginapahayag diri sa nga manunudlo nga dapat hindi lang kano ang facility o konboluthuan mismo ang preparado kundi amuman mismo ang mga estudyante when it comes diri sa ilaman nga pag-eskwela. So dapat naka-prepare naman ina sila when it comes diri no kay ti gina-make sure sang eskwelahan nga mapasangkad ang kapasidad sang isa ka estudyante sa pagtuon amo na nga sa subong pa lang nga kadungan man diri sa ila nga Brigada Eskwela may ara na sang mga activities nga ginapatuman or ginapahiwat diri sa mga estudyante kay tinahibaloan naton kag makita man naton diri sa Iloilo National High School nga ti madamo sang mga estudyante ang nagapadulong hindi lang man para magalimpyo man kundi mag-process man diri sang ilaman nga mga dokumento, mga papers as well kag ti may mga activities gid nga mga ongoing sa ilaman diri nga mga facilities. Kag diri ginpahayag man niya no nga ti kadungan man sa ginpahayag diri ni Police Brigadier Randolph Tuanio ang director sa nga PRO6 nga ti magatanyag or magahatag diri sa nga security personnel ti ginapasalamatan man kuno ini sa nga nasambit nga eskwelahan especially nga linibo ang mga estudyante diri sa Iloilo National High School. So ining security nga pag-deploy dako gid ini nga bulig man to make sure and maintain no nga safe ining aton nga mga estudyante given man no nga ti pagwa mo sa gate ara na dayon dira ang
dalan nga madamo sang mga salakyan nga nag-agi, so may ara nga mas maayo kung may mga ara kita sang force multipliers o kung mga police personnel diri aside man diri no sa ilang nga security guard kita inhibaluan naton nga secured gid ining eskwelahan, but then mas maayo gid nga maara sang koordinasyon sa nagkalain-lain man diri nga mga security personnel para mapasiguro gid ang kaluwasan sang ila man diri nga estudyante. Kag tingin pahayag man niya nga preparado na gid ang Iloilo National High School para sa paaboton or palaaboton nga pagbukas sang klase sa Hunyo 8 para man sa school year 2026 to 2027. So yari pa bati naton ang naging interview sang Bombo Radio kay Miss Sharon Perez, ang Head Teacher 3 kag Coordinator sang Brigada Eskwela 2026 sang Iloilo National High School. So, ang brigada schedule is June 1 to June 5. So, kagapon, we started with our kick-off and opening program. So, we started with a foot parade, although nga medyo dumalain ang tiyempo, pero gitkaluyan man during the parade na tigayon man. And then, we had our opening program. So, we invited our PTL officers, some parents, aton nga barangay officials from San Nicolas La Paz. And of course, participated in by the teachers, mga students, some different officers of the different clubs and organizations, and of course, the school administration. So we had our opening program yesterday, and after that, nag-start na kami sa general cleaning. May mga assigned areas ang aton nga mga students and teachers kung diin sila ang ilang area for cleaning kay parang maumpisahan na nato ng aton nga brigada eskwela. Kung diri sa bayan sang brigada eskwela, ano gid diri aside sa kalimpihon no sa aton nga schools, ano gid ang target pagid sang aton diri nga schools para sa students? So isa pagid ka objective sa aton nga brigada eskwela is preparation for students sa ilangan literacy and numeracy. So we had our culminating activity in aral. Okay, and at the same time, may ara kami sa mga activities para sa literacy and numeracy skills sa mga kabataan. Kaya amo man ang isa ka target sang brigada, not just to prepare the school physically but also for the learners para nga ma-ready sila for the opening of the school year, ang ilang reading and math competency ma-strengthen pagit. When it comes diri sa mga kinahanglanan sa aton nga schools, may mga maayo man nga mga kalooban kumaga nga nagabulig man diri for brigada eskwela. Yes, of course, ma'am. Ang damo kami sa mga partners kag mga maayos ning tigapusoon nga nagbulig sa amon sa mga pag-donate sang mga kinahanglanan namon, like to mention since April naghatag na kami sang through the PTA, nagpadala kami sang mga sulat para nga ask for mga donations sa amon nga mga partners, private kag government agencies. So naghatag sila sa mga cleaning materials, mga kinahanglan sa aton nga mga students sa learning materials like mga school supplies and the like. Okay. Ma'am, diri man when it comes sa security sa aton nga mga students, kay as mentioned diri sa aton nga bag-o nga regional director sa Pier 06, si Police Brigadier General Tuanyo, nga maga-deploy na sila sa mga personnel sa naglain-lain nga eskwelahan, especially on the first day of classes. So ano diri ang aton nga paglantaw man, ma'am? We are thankful nga may amo sina nga initiative ang aton nga mga kapulisan kay masigurado gid ang safety and security sa aton estudyante. Kapin pa kay ang amon diri we have thousands of students, so kinanglan gid namon nga they will be safe both inside and outside the campus. So sa opening of the school year, we are thankful nga may igahatag ni deploy diri nga mga kapulisan para nga sa security and safety sa aton estudyante. Is Iloilo National High School ready na gid for Balik Eskwela 2026-2027? I believe we are ready for the school year 2026-2027, although we still have pila na lang ka days nga nabilin, and we are trying our best. We're working out para nga ang aton nga eskwelahan ready both physically and as well as ang mga students ready man sila sa pagatubang sa bag-o nga school year.
si Miss Sharon Perez ang Head Teacher 3 kag Coordinator sang Brigada Eskwela 2026 sang Iloilo National High School. So isa lang ini sa mga eskwelahan Bombo Chomp no nga tinagapadayon sang ila diri nga Brigada Eskwela diri sa syudad sang Iloilo tek kay balaan man nato no sa mga iwan man diri nga probinsya, mga eskwelahan nga nagahiwat naman diri sang ilaman nga own no nga Brigada Eskwela to make sure nga ti preparara ang ilang mga facility nga may ara sa nga maayo diri nga mga eskwelahan man or facilities nga anhon sang mga estudyante para man sa palaabuton nga the school year 2026 to 2027 Bobo Champ. Alright, ti mga ano lang ni, mga estudyante lang or may mga ginikanan man dito Bombo Krill? May ara gid Bombo Champ nga mga ginikanan kag ti makita man naton diri as mentioned man sa nga mga teachers no nga may mga organization man nga nagaupo diri para man nga makipagbahin sa Brigada Eskwela and given nga mismo man mga barangay officials no sa San Nicolas diri sa distrito sang La Paz nagabulig man diri no sa panglimpyo kayo abi sa mga guba dira nga mga facilities para man nga ti safe no nga patay sa mga pulungkuan Bombo-champ no mga table nga ti wala ini sang makahalit abi nga peligro sa aton man diri nga mga estudyante Bombo-champ. Ti may cash for work program pagigali niyo ay mga 240,000 all over the Philippines ni ang workers. May ara sang kumbaga pa do ayaka in partnership with the Doleo ang DepEd 2 billion pesos partnership nga mag-provide sang 240,000 workers nga magabulig sa sining Brigada Eskwela Bombo Krill. Yes, sa Bombo Champ no. O ti may mga may nakita katugina nga nakapula nga bayo, nagapro panilhig tapos panilhig pro picture. So far sa pagsikyar na itong dito Wala sa pa. Sulod sa Esklando, wala pa man Bombo Champ. Kasi sa mga pilakadlaw kaya sa panis pizza 5 mo. Yes. So duha pa lang man kaadlaw subong no kay ti ginapaabot man sa ining nasambit nga eskwelahan nga ti madamo pa ang makipagbahin kag as well as ang donors Bombo Champ no especially sa kinahanglanon gid sang eskwelahan para man diri sa ilang nga estudyante. All right. Ini si Bombo Krill Panisalis Milieza and this is Bombo Radio Philippines, the number one, the most trusted source of news and information, basta radyo Bombo. Salamat kid na Bombo Krill Miliesa sa imo siniiyang follow-up report. Ti Brigada Eskwela may mga estudyante, may ginikanan but may ara pagidiya sa partnership ang Department of Education kag ang Department of Labor and Employment mga 240,000 workers ni sa mga public schools sa aton sini nga mga kabombo 2 ka bilyon sini ang cash for work ka programo ti sadyanay naman nililistahanay but anyway sa aton sini nga mga kabombo may kantanan sini nga balita i-check pa naton bala ang report ni Bombo Sandy no Balugo sa aton sining nga mga kasimanwa may kantanan sa sining Supreme Secondary Learner Government sa Iloilo National High School gin pa siguro nga mayara sa nga partisipasyon ng mga estudyante sa Brigada Eskwela para sa school year 2026 sa 2027. Sa aton sining mga kasimanwa di kon pwede man lang yung ginikanan kag estudyante nga kinanglan ta pa nga magpartiniser sang 2 ka bilyon ka piso saw no damo pa kuntani ni dangatan sini or libro nga mabakal or mapa kayo sini nga mga kunano nang dapat i-restore or i-repair nga mga pagkabutang sa bahin sang tagsa sini ka bulutuan. Anyway, standby check ta si Bombo Sandy Balugo. Bombo Sandy sa report, please go ahead. Ginapasiguro man sang Supreme Secondary Learner Government sang Iloilo National High School nga dako ang mangin partisipasyon sang kada estudyante subong nga Brigada Eskwela 2026. Sa interview sang Bombo Radio kay Jimil Ann Magaforo, presidente sang Iloilo National High School Supreme Secondary Learner Government o SSLG. Responsibilidad sa ilang organisasyon nga ipadigayon ang opening program
sang Brigada Eskwela kag pagtukod sang Balik Eskwela Help Desk para sa mga palamangkutanon sang grade 7 students kag transferees na tuhoy sa eskwelahan. Madamo sa mga estudyante ang nagpartisipar sa nasambit nga programa, kaupod ang iban nga mga school organizations kag ang local government unit. Prioridad sang SSLG ang student participation kung sa diin ginaengganyo ang mga estudyante nga magpartisipar sa ilang nga mga programa nga ila implementar para sa ikaayos sang ila eskwelahan. Nagpasalamat naman si Bagaforo sa mga volunteers nga nangin kabahin sang Brigada Eskwela subong nga tuig. Yari ang naging interview sang Bombo Radio kay Jamil Ann Bagaforo, presidente sang Iloilo National High School Supreme Secondary Learner Government. Namon gari as a SSLG is to facilitate for the opening program and the Oplan Balik Eskwela Help Desk wherein naga-assist kami and naga-answer kami sang questions sang mga, especially aton nga mga grade 7 learners and transferees, ano ang mga ila concerns here sa school namon. And lastly is kami ang nag-accept sa mga donations nga pwede ma-donate sa mga students. So, amo na po. Musta naman ang participation sa ating mga students? So, for the participation of students, a lot of students were participated because we encouraged them na participate and we invited different clubs and organizations and local governments here sa amon nga school. Ang mga needs nga i-address ng SSLG sa ating school or whatever nga plan sa SSLG. So, ang mga priorities sa school nga i-address namon is about the student participation. We will encourage more students nga mag-join sa amon nga mga activities and programs nga i-implement for this school year. Any message sa ating mga volunteers? So, my message for the volunteers of the Brigada Eskwela is that I'm very thankful that they were able to help us sa Brigada Eskwela because hindi gid man namon makaya if wala sila. So I would like to extend my gratitude to them. I encourage more students nga mag-participate gid and help gid sa aton nga Brigada Eskwela para mas ma-improve and ma-improve pa gid ang aton nga school. Nabatian si Jamil Ann Bagaforo, presidente sang Iloilo National High School Supreme Secondary Learner Government. All right. Ini si Bombo Sandy Balogo, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Sandy Balogo sa imo siniyang follow-up report. Isa ton sinikaron niya nga mga kasimanwa, no? Nanda na ni sa mga public schools nga siyempre in order nga ma-prepare ang mga bulutuan, ang mga hulot, no, makapanglimpyo, isa na dira kiti siyempre diri sa pungsod Pilipinas ang aton sini nga klima sa tagsa gani nga magsulod ang bulan sang Hunyo, Hulyo, Agosto, tubtob na ni iya sa Disyembre, ano na nimo? Masami na kita sining maka-eksperyensya sa pagtupa sa ulan. No? So, sa sining Brigada Eskwela, hindi lang man sini iya pag-repair kag panglimpyo sinadri ang ginahimo sa mga estudyante kag sa mga ginikanan. Kundi siyempre nagahatag sang libreng serbisyo, no, para nga mapaayo ang surrounding sang eskwelahan nga makabulig man no, sa environment sang mga estudyante para sa ila sini iya nga pag-eskwela. But this time sa aton sini magkasimanwa, isa ini or 5 kadlaw ang Brigada Eskwela sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa week-long nationwide program ini nga tinutuyo sini ganiti puno ng komunidad nga maglimpyo, mag-repair, ipreparar ang mga public schools. Ang tema sa 2026 Brigada Eskwela amo ang bayanihan sa paaralan, nagkakaisa para sa kayusan at kaalaman. Sa aton sini nga mga kabumbo, tigin preparar ini para iya sa nagahilapit nga opening of classes June 8, 2026.
sa mga public school sa aton sini nga mga kabumbo, may partnership sina diri ang Department of Education kag ang Department of Labor and Employment. No, bayara sila sang ginpain nga 2 billion pesos, no? Para iya nga mag-provide sang temporary job, no? Temporary job para sa 240,000 workers sa bilog na ini nga pungsod na Pilipinas. Sa aton sinikiron niya nga mga kasimanwa, pero kung gusto mo iya nga mag-volunteer, ti mas labing maayo sa aton sinikiron niya nga mga kauturan. Pamuto nga naman ko kay Bombokril kung may ara na to sa manakita sa nga mga nakapula, galing kiti lain man niya ang duli tupad mo, no, lain man niya ang sabahin karon sa nga partnership sa nga DepEd kag sa nga DOLE sa aton sinikiron niya nga mga kasimanwa. Ti kon may ara ikaw iya sang abilidad kag may ulo extra ka na, hindi mo naman siguro kinanglan pa iya nga sulod sa ining temporary jobs ang imo sini nga voluntaryo sini nga pag-amot sa imo tsimpo, abilidad, no? Para nga ti mangin plastado, no? Malimpyo ang lugar nga kung sa diin ti magasulod ang aton sini nga mga learners umpisa Hunyo 8 tuig 2026. 21 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na banwa dugang pagit sini nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad ang NBI mapasaka sa nga kaso batok iya sa kay Congressman Congressman Kiko Barsaga, atong mga ginpang post niya nga during sa nga May 11 nga kinagamo sa sulod sa nga Senado, no, sa aton sinikiron niya nga mga kasimanwa. But before sina ang Iloilo City Police Office, no, nagpabutyag man sa ila sini iyang kahandaan. Na-mention man sa report ni Bombo Krill nga mismo nga aton sining regional director tinagpabutyag sa pag-deploy sa mga personnel agud nga ipasiguraduhon ang safety kag security sa mga students, teachers, parents kag mga school personnel sa bilog sini nga syudad sa Iloilo, no, sa palabuton sini nga pagbalik sa eskwela or pagbalik sa klase. Ti kabalo naman kamo banwa sa aton sini nga mga kuturan diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. Isa sa mga mayor sini nga hatagan gid sa nagakigo iyang atensyon ang pagpugok sa dalagan sa trapiko, no? Kag bangod gani nga ti during rush hour ini kun kay isa sa aton sini nga mga kasimanwa may mga estudyante nga nagahingagaw, nagahingamo nga hindi malate, gulpiada lang may magtabok mga kasubong sina nga sitwasyon. Ti nagapati kita nga matagan ina sa nagakigo nga pagtamod bangod nga ti may ara kita sa nga Traffic and Transportation Management Office diri bagluwas sina may full deployment or deployment pagid ang bahin karon sang Iloilo City Police Office. 23 minutos na nakaligad sa takna sining launa driman sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Pagbalik nato na banwa dugang pagid sining mga balita kag impormasyon. May kaso another na naman sining pagpatubangon sini sa Ethics Committee ining si Congressman Kiko Barsaga sa aton sinikiron niya nga mga kabumbo. Ang nag-file sa complaint si NBI Director Melvin Matibag kag si Senator Panfilo Ping Lacson. Nagpahayag sila diri banwa nga ang sibat or lakat sang mga katapo sang majority daw kasubong gin-hostage nila kuno ang Senado. Gin-hostage nila ang legislation. Kay ti why sa may natabo mo, why sang presiding officer, wala man sang quorum. Bangod nga why gani dito nagpakita gin-Indian
sang mga miyembro sang majority block sa Senate ang sesyon kagapon sining adlaw. Sa karon sining mga tinion patas na ang numero sang majority kag minority. Lunsay 11 na lang sila kabilog. No? Ang ginanamin kong 11 kabilog sa majority 11, sa minority 11 man. Sa aton sining mga kabumbo. In order para iya nga maghulag, mag-function as a legislative body, mag-aprobar sang mga inugpasar sini iya nga mga bill, ti kinanglan mayara sang majority gin nga numero sa aton sini nga mga kasimanwa. Kung way sang majority sini iya nga numero, therefore way sa may matabo sa ginaduso sini nga bill, ang matabo sina dira, no? Nga ti i-refile naman ini. So por nada ang mga layi nga dapat sini iduso, aprobahan, hatagan sa nga kigo nga pagtamod, husisaon sa bahin sa nga Senado, bangod sa pag-indyan sa majority nga mga katapo sa nga Senado, kagapon sinikadlaw. Di ma-convene ayhan ini sila later on. Matambong bala ang majority block sa aton sini nga mga kasimanwa. Di bantayan naton ina. Balikan ta sa dugang sini nga mga balita kag impormasyon, lakip na ining pinang buno kag pinang labo yaw sang ila sining anak iya sining nga mga ginikanan sa may syudad sa Pasig. Mga balita kag impormasyon, balikan ta sa balay naton nga pagpalayag diriman sa bumbuanay sa Uto pagkatapos sa pila ka importante nga mga pahibalo. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 31 to June 6, 2026. Ang Hunyo 5 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga mga baton sang Holy Communion sa First Fridays, sa siyam ka consecutive months, ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hunyo 5, 2026, magasugod alas 5:30 sa hapon. Many of your favorite old songs ang saliwat magarule sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo. Kaupan ang Retro Band sa concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa Hunyo 6, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subo nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Saludo ang Pioneer Adhesive sa mga nagpapaginawa ng buhay natin. Ang laking ginhawa ng dulot nyo. Gumagaan ang buhay dahil sa inyo. Latero, tubero, panday, mekaniko, antero, sampatero, karpintero, pintor, kaminero, relohero. Ang Pioneer bilib sa inyo. Anumang trabaho, diskarte nyo'y pulido. Hanga at saludo ang lahat sa inyo. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam naming you do it right. Saludo ang Pioneer sa inyo. Ikaw at ako, tuloy-tuloy asenso. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam naming you do it right. Do it right. Tuloy nyo lang. Do it right. Isang pagpugay mula sa Pioneer Adhesives ang gumagawa ng Pioneer Epoxy. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagaling nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan. Oras sa Bomboradyo Iloilo, Philippine Standard Time. 33 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bomboanay sa udto sa DYFM Bomboradyo Iloilo. Gintawag ni Senator Ping Lacson nga hostage or pagpang-hostage sa legislation ang ginhimo sa majority matapos kiti why sila magsipot, why sila magpakita sa session kasunod sa pag-aresto sa kay Senator Jinggoy Estrada kagapon sini nga daw
Sige pagwa nga statement sa social media ni Lacson, kag subugman sa minority, gintawag sini nila nga ang absence sa majority, no? Ang sarang iyang mainterpretar bilang boycott of duty sa aton sini nga mga kauturan, no? Standing up for the Senate's independence does not place SP Cayetano and any senator above the law. Their election of duty will not solve this partisan gridlock. Its sole purpose is to hold legislation hostage. Tiway gid sa may natabo kagapon sini Banwa, bangod nga una bes wala sila sang quorum, magluwa sina, wala man sila iya sang presiding officer sa aton sini nga mga kabumbo. 11 lang ka miyembro sa minority block ang present around 5 p.m. no? Sang nakaschedule kung tani nga ang plenary session umpisa. Si Senate President Alan Peter Cayetano nagkonfirmar sa media mga alas 7 media na nga wala nang session subong siningadlaw. An hour before, ang leader sa upper house nag-post sa iya sining social media nga nagapanawagan sa minority nga let the Senate go quiet. Sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa. Ano karon ang possible scenario sa bahin sang Senado? Matapos nga ang majority block, 11 kabilog na lang nabilin. Minus, siyempre, tago ng tago, TNT karon ang estado ni Senator Bato de la Rosa. Now, surrender or arrested, kamo na kabaloda. Kung nag-ano si Senator Jinggoy Estrada, pero gina-claim sa JLJ nga arestado ini siya. Basahan nga ni ka Miranda Doctrine. 13 minus 2 is 11. Sa piyakto, 11 man sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Now, according sa aton sini nga pagpanalawsaw, granting for the sake of discussion, may possible scenario abi nga mayara sang isa ka legislation, no? Nga dapat aprubahan. And ining legislation, either way, either magahalin sa majority or magahalin iya sa minority, sa aton sini nga mga kabumbo, mayara sa gyapon sang ginatawag sini iya nga gridlock. No? Mayara sang ginatawag nga patas. Kay dapat maaprubahan lang ang legislation nga ginaduso kung ang majority sang member sa mga Senado ang mag-aprobar sini sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. And that number is 13, of which ara kung tani sa karon sa so-called independent majority. Ugaling kiti after sa mga turn of events kagabi, 11 na lang iyang majority. Iti anong matabo? Sandig sa aton sini nga pagpanalawsaw kung may mga legislation laying ay pasar sa aton sini makasimanwa kag hindi maaprubahan bangod nga wala iya sang majority sa aton sini nga mga kabombo, the motion is lost sa aton sini nga mga kauturan. Therefore, liwat na naman ini nga iduso. So, back to square one na naman. Either way, either sa majority magagikan or sa minority magagikan. Sa aton sini nga mga kabombo. Same as with kung pag-istoryahan naton sa aton sini nga mga tagpalamati ang impeachment. No? Kay nagakadapat sang majority man nga numero. No? Butsilingon, half plus 1 is the majority and 13 is the number. Sa aton sini makasimanwa. That is why ngati ang minority masami humalin pa sang nagligad sini nga simana nagpabutsyag nga mayara kuno sang duha ka mga senador nagikan sa
so-called independent majority bloc ang masaylo sa ila. Kay kung may duha nga makasaylo sa minority sa aton sini nga mga kulturan, then maestablisar nga sila naman ang bag-o nga majority. No? Kag kung may bag-o na nga majority sa aton sini karon nga mga kabombo, bangod nga ma-outnumber naman ang minority, mahimo na lang sila sang siyam, tidaw kasubong ini sila nga mga pato, no, nga gingapos ang pakpakagang tiil. Although nga maka-create sila sang gahod, pinaagi sa ila sini nga pag himo sang sound, katulad sa pato, wak, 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 mamamo na sila, gapuso mong patos, pakpakag sa tiil. Mag-ahod na pato, wak, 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 pero tiwais na sa may mo. Sa aton sini nga makasimanwa. No? Turn down man ini dayon nga senaryo ni Senator Alan Peter Cayetano. Kay he made mention nga sinya gahod man lang niyang ginahimo sa minority. Kay kung may mga plano ni, no? Nga may aras ang kudita, ihipos lang niya. Matabo lang na yung kudita dayon. Galing ti luyag sang minority nga labugayon ang solid or ang independent majority bloc. Para iya nga dudahan ang isa kag isa nga laban-laban siya gining masaylos piyak mo nang tawablaw, no? Hindi sa nakatulok sa ako mo pre. Hindi sa nakatulok sa ako direkta ako mag-istoryanay kami laban-laban masaylo gini siya. May mga muamo na makatuga kuno sang pagpangduwa-duwa sa tagsa ka miyembro sang independent majority. Pero ay man kuno sang katumanan ini hambal ni Senate President Alan Peter Cayetano. Sa aton sini karon niya magkasimanwa. Tikon padayon nga magapabilin nga kasubong sini Banwa, ang mabutang diya sa pornada ang mga nagakaangay, ang mga ginakinahanglan, no? Nga mga layi kung tani sa aton sini nga mga kuturan nga mapasar na para sa betterment sang mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas or sa mga pagsulundan sa mga ginapatuman sa aton sini nga gobyerno. Di mabutang sa alang-alang sa aton sini nga mga kasimanwa. Kay ti why sang may mapiar sa ila, why sang may mahambal nga ti para nga madesisyonan tanan ni sa aton sini mga kabumbo, sa ilo lang kutos piyako Mambal abing ang taga majority total do review pa man lang tong kaso ko. Para hindi madayon sa ilo ko sa minority bla. Hagadon ko to si senator mo niyo, sa ilo kami nga duwa. Di ko nara na to, guard ko nara na to sa piyak kay ganyan. Hindi na yan nila yung malapot ya. Bla mo grupo to ya, sanggang dikit ya si babaw to. Tutubuying to ya. Tutubuying ranis likod to ya. Sila ni Toto Junbek, bakapan na nila. Mga mamo na dagan ni istorya bla general. Hinali karon nga may mga kasubong sina. Laban-laban sini Banwa, no? Laban-laban sini mabilin gini sa katabtaban ang mabilin sa katabtaban Pero ang pamangkot gani kon sino ang may plano, no? Sa duha or sino ining duha ka mga senador nga posible maganoy sa piyak ka partido agud nga alsa balutan kag magsaylo dito sa ila sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa. Kung matuod man ang pahayag ni Senator Jinggoy Estrada nga makapila siya kuno ka beses nga gintanyagan nga magsaylo lang sa piyak nga partido kay ila sini nga ibasura na lang ang kaso sini hindi ayhan sa iban sini nga mga nabilin nga mga senador, ginoferan man, gintanyagan man, or worse, sa aton sini magkuturan,
matuod gid man nga ti gingamit, no? Gingamit lang ining mga so-called complaints, mga kaso para iyang pahugon or para nga magsaylo sa piyak sini nga kudal ang sino man nga senador nga posible basi ko malitro ko, mapriso ko. Di mas mayo pa maupod na lang ito sa piyak. Sa aton sini nga mga kasimanwa, bantayan ta na kay i-counter check ta labot may why pa man mano mo, why pa sang further details regarding sa pag-convene karon sa Senate. Sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa. Anyway, balubantayan naton ina sa aton man sini para niya nga pagpangalagan. Standby kibalikan ta linya ni Bombo Krill Milya sa may kantanan sa natabo sini nga pagpangalabo kag pagpangbuno sang bata sa iya sini nga amay kag Iloy at ilon sa gidbawian sang kabuhio dito sa may syudad sang Pasig. Ano ihanang rason kung naglapot sa punto sini iyang makabig naton iya Sus Maria kagusip do hindi man nga nagakangay nga mo sining himuon mo simo ginikanan. Check tabi si Bombo Krill Milyasa. Bombo Krill sa report. Please go ahead. Patay ang mag-asawa nga senior citizen matapos nga ginbuno kag ginlabo sang ila diri mismo nga bata pasato alas 9 sang gabi sang Hunyo 1 sa barangay Himumwa, Agahona, Pasig City, Iloilo. Ginkilala diri ang mag-asawa kay Oscar Espina, nagaedad ini sang 83 years old, kag Dolores Espina nga nagaedad naman diri sang 82 years old, kag Tilonsay no nga mga residente sang nasambit nga barangay. Samtang ang suspect amo ang mismo ang ila diri nga bata nga ginkilala kay Milier Espina, 46 years old ina siya kag ginapahayag nga nagasuprer ini sang mental health disorder. Sa interview sa nga Bombo Radyo kay Police Lieutenant Colonel Herman Magbanwa III, ang hepe sa nga Pasig City Police Station, iya ginpahayag nga sa sulod mismo sang ila diri nga balay natabo ang krimen kung sa diin ginbono kag ginlabo sang suspect ang iya nga amay kag Iloy. Suno kay Police Lieutenant Magbanwa, wala nakapangaman ang ining mag-asawa kapin pa nga tilunsay na ini nga mga tigulang, kaga kung sa diin nakaagom ini sila sa mga patal nga pila sa nagkalain-lain nga parte sang ila nga lawas. Kay tigin pahayag diri no ang armas o ng weapon diri nga gingamit sang suspect amo ang kutsilyo. Apang wala pa ini sa subong na recover sa aton nga mga kapulisan, kay ti kuno ginhaboy ina siya sa nga suspect kag ti padayon pa nga ginapangita para man ma-recover ang ining nasambit nga armas nga gingamit sa may krimen. Gilayon man nga gindala kuno diri ang mag-asawa sa hospital apang tigin deklarar nga dead on arrival ang Iloy, kagin paidalom pa sa medical treatment ang amay apang ginbawian man ini sang kabuhi. Pahayag ni Police Lieutenant Colonel Magbanwa nga posible nga naglala ang kondisyon sang ining suspect matapos nga pila na kuno kaadlaw nga wala ini nakatumar no o kon nakainom sang iya diri nga bulong kag wala man kuno ina siya nakatulog sang pila ka adlaw base man diri sa pahayag sang mga residente o kung nakakilala sa ini nga suspect. Kag base man sa investigasyon sang kapulisan nakabati sang may nagapangayo nga tabang kagabi diri ang mga kaingod nga balay kag ti nasapuan na lamang sang mga ini ang nasapuan no sa mga pumuluyo ang ining duha ka mag-asawa nga ti nagapaligo na sang ila diri mismo nga dugo sa sulod sang ila nga balay. Sa subong yara sa psychiatric ward sang Western Visayas Medical Center sa distrito sang Mandurriao ang suspect, agod nga madapatan sang nagakaigo diri nga pagbulong as well as man ma-assess ang iya diri nga mental condition. Dugang pa ni Police Lieutenant Colonel Magbanwa, ila na lang diri ginahulat ang desisyon sang iban pa nga mga kabataan sang ining mag-asawa
o kung ang bugto man sang ini nga suspect kung may plano ini sila no nga magpasaka diri sang kaso batok man diri sa ilang nga bugto given or ilang nga utod given no nga tinagasuprer ini siya sang mental health disorder and ginpahayag man ni Police Lieutenant Mang Banwa nga ginahulat-hulat man nila diri ang bahin sang medical o kon Western Visayas Medical Center kung ano diri ang assessment nga nagagawa batok diri sa may suspect when it comes sa iyang health condition, especially ang iyagid nga mental health. Yari pabatik naton ang naging interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Herman Magbanwa III, ang hepe sang Pasig City Police Station. So may reported ang stabbing incident na natabo sa may barangay Limumwa, Agahon, diri sa siyudad ng Pasig around 9 sa gabi, June 1, 2006 daw na report sa aton diri around mga 10 naman sa kagabihon. So diri involved man ang magpamilya man lang kung diin ang aton nga biktima isang mag-asawa ang aton nga biktima kag ang aton nga suspect is ang ilang nga bata man nga kung sa diin is naga-suffer sa kang mental disorder. Natalana nga madalaman man sa hospital ang mag-asawa, then na-declare na kapugaling kay na-declare nga dead on arrival na si ang babae, si Ma'am Dolores. Then si Sir Oscar, ang bana niya is been undergo pa medical treatment. Subalit around mga 12 midnight is na-declare naman siyang dead naman, ma'am. Ma'am, then ang aton nga subject nga ang bata nila, ma'am, is na citizen arrest man kang aton nga mga barangay officials, then turn over sa aton PNP pag-abot ng aton na responding first PNP person. Sir, with regards diri sir, wala ba nakapangaman ang ining mag-asawa o kung given man sa ila edad, senior citizen ini sila sir? Yes ma'am, ang edad nila ma'am is 84 ang lalaki, 82 ang babae ma'am. So bali sir sa balay nga ni is tatlo lang ini sila sa sulod, wala na sang iban pang nga bata ni RB or kaupod? Yes, ma'am. Based sa ating investigation, ma'am, is tatlo lang sila, ma'am, ang kagamot po nilang bata nila, ma'am, may mental disorder, ma'am. Oo. Bali, sir, ano kanod daw ang nag-trigger based man sa inyo sa investigation nga nang buno ang ining bata, sir, sa iyang iloy kag amay, sir? Well, ma'am, accordingly, ma'am, is ilan na daw ka-adlaw, ma'am, wala na nakainom kang iyang medication ang aton nga suspect kag wala sa pitinulugan mapila naman kaadlaw ma'am. So bisa trigger ang isa nagtaas yung anxiety niya ma'am kag amo to natabo nimo niya sa parents niya ang hindi niya man ano nga gusto nga matabo niya. Then sa subong ma'am is din-refer natin siya sa may Western Hospital ma'am to undergo ma'am the psychiatric evaluation and assessment ma'am ang atong subject ma'am. Opo. Bali sir, sa sulod gid na siya mismo sang balay nila sir, ginobra ang krimen? Yes ma'am, kay ang tapad balay nila ma'am which is aton yung barangay Tanod man aton is nakabati sa may gapangayo tabang ma'am. Then after that ma'am is nagpalapit siya and then pagsilip niya is nakita niya na daanon na sa lapag ma'am ang mag-asawa may mga pilas na sa ilang kalawasan. Umuto nga nagtawag siya ka iba pa ng mga barangay officials para magbulig sa pag-apprehend man kang pag-hold man kang aton nga subject kag pagpadala sa hospital ma'am kang aton nga biktima ma'am. Sir, natumod na po naton if ano diri ang mga igo sang ining mag-asawa sir kag kumpila ang mga buno sir? Wala man natin na-isip yung mga pilas niya, ma'am. Pero sa kalawasan, ma'am, tubang sa likod, ma'am, is damo sila ang pilas niya. Okay. Sir, ano po ang gingamit diri nga weapon sang ining suspect? Kutsilyo, ma'am. Pero ang kutsilyo nga ginimo, ma'am, is wala na itong recover pa. Pero pabalik pa man ng atong investigator to para mag-scour pa ang palibot kung di ginaboy ang atong suspect yung gamit ng kutsilyo, ma'am. Sir, sa bahin sang suspect, as you mentioned, ginturn over ini sa Western Medical Center, may pakasaka ini sir nga sa kaso or ano ang ginhambal sang mga bilin niya nga pamilya, sir?
We are preparing naman mga documents na for the possible kung mag-push through ang complaint ng iyang mga kabutuan kag ano pang maging decision. So subong ma'am magatok naman ang investigator naton sa utod niya kung ano gid ang decision nila. Sa subong ma'am ongoing pa man ang evaluation kag assessment kang aton sa na attending physician man dito sa may Western Hospital. Kaya naka-isolate naman tong subject naton kay pending pa man ang result kung anong assessment ng evaluation ng ating doktor dito sa psychiatric ward siya subong mang naka-custody pa ma'am. If ever pasakaan na siya given nga may diferensya sa sir, ano ayan nga kaso ang igahatag ini sa iya sir? Well, ma'am, ang una din, probably ang parricide ang maging file na po ng complaint. Then, it depends, ma'am, if ma-justify, ma'am, ang based sa mga result na ipagahiwaton sa mga evaluation and assessment ng ating na attending physician dito sa Western based sa psychiatric disorder niya, ma'am. O dito na sa sigado, ma'am. Basta ang i-file natin is parricide. Depending sa mga result ma'am kung justify ang mga circumstances ma'am na ano siya sa kaso niya. Si Police Lieutenant Colonel Herman Magban III ang hepe diri sa nga Pasay City Police Station Mabacham kag ti amo no gina-assess pa sa subong ang ining suspect ang ati mismo ang bata lang man sang ining duha ka biktima kag ti given nga duha gid no kang iya diri nga amay kag iloy ang ginbawian sa ginobra sini nga krimen Babacham. Basi kung rason lang ni nga may diferensya sa paminsaro ni. Kasi kung balibad lang ni Mike inom bulong, basing para sa kutoy chan lang itong bulong, waya na inom, Bombokrel? Yes, Mumacham. Amo na nga ginahulat-hulat man sa ato diri nga kapulisan ang results sa nga pagwaon diri sa mga medical no nga mga experts naton diri halin sa Western Visayas Medical Center kung ano gid man ang assessment when it comes diri sa iya nga mental health condition kay ti given nga ginapahayag pa lang man nga nagasuprer ini sang mental health disorder kag ti kung magwa ang resulta diri man makabase ang aton nga kapulisan kung ano nga mga kaso ang pwede nga ipagasaka sa ining suspect once man nga mag-file sang complaint mismo ang iya diri nga mga utod Bombocham. All right. Ini si Bombo Krill Panisalis Miliaza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news information, basta radyo Bombo. Salamat gid Bombo Krill Miliaza madulom karon niya nga kabahin sang kabuhi sang nasambit sini nga pamilyaw kay amo sini nga natabo sa ila. Ti sa mga kultura naton kung may mga himata ka mo nga nagasufrer sang nervous breakdown kay amuning aligasyon mo nga may ara kuno sang nervous breakdown ining suspect why kuno makainom sang bulong that is why nga tinag amuning sitwasyon niya so ska delikado sa mga kasubong sini nga kangay gitabo. Pero ginaulat-ulat pa ang results sang Western Visayas Medical Center nga nagachekyar sa sining suspitsado kung bala may mental disorder gin man siya. 57 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Nakasulod ang malita sa Senado. Kagapon sa aton sining mga kauturan. 5 ka malita ang nakasulod sa Senado sa aton sining mga kasimanwa. Pero ining malita hindi iya kay unod ya basura o kung kwarta ining malita nga nakasulod sa Senado sa aton sining mga kasimanwa. Nagaunod ini sang sabat ni Vice President Sara Duterte sa articles of impeachment. Tingin pangunahan ni Attorney Michael Powa ang lead counsel ni Vice President Sara Duterte. Now, sa aton sining mga kabumbo, tingin file niya ng iya sining sabat sa articles of impeachment kagapon sining adlaw, no, kag ginambala ng impeachment court nga i-dismiss ang kaso, no, nga kon sa diin gina-describe diri sa nga iya nga legal team nga major constitutional infirmities and unattached evidence that failed to rise the level of an impeachable offense. Ang legal team ni Vice President Sara Duterte nag-abot before mag 7 o'clock ang deadline sang pagsumiter sa sining response. Dala ang suitcase
o rin mga maleta nga puno sang annexes accompanied the main 50-page document no sa aton sini nga mga kauturan ambal ni Attorney Michael Powa nga si Vice President Sara Duterte nagapartisipar karon sa or magapartisipar sa Senate Impeachment Court. Ang submission is completely without prejudice sa iya sini nga pending petition before the Supreme Court. Ang defense mga biyan nagasentro sa ginaligar procedural defects nga nakomiter sa House Committee on Justice Proceedings, particularmente may kantanan sa key pieces of evidence batok sa kay Vice Presidenta Sara Duterte. Now, sa aton sini nga mga kabumbo, sinya may mga ebidensya nga naka-attach sa evidences disclosed. They were only gathered after we filed our answer to the Committee on Justice. Now, ginsite ka din ang Anti-Money Laundering Council reports as example of evidence missing from the original complaint. Dugang pa sinadring ati mang ultimate prayer is to immediate dismiss sang kaso sa aton sini nga mga kasimanwa. Ibantayan naton ini kay ang bahin sang house sa aton sini nga mga kabumbo. Ginhikaya nila siya hindi man isabat, hindi man eksplanasyon. Ang iyan ni Vice President Sara Duterte, way nagasunod sa pagsulundanaw. Anyway, damo pa sa development nga balantayan sa aton sini nga mga kabombo nga posible matabo within the day sa aton sini nga mga kulturan. Iban sini mabalita kag impormasyon itugyan naton sa iban sini Manusim Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Oras naton impunto 2:00 na sa hapon driman sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby na kamuha sa kahapon lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Isimobot siya Blanco Vergabilin sa imo. Sang manayang hapon, may God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 31 to June 6, 2026. Ang Hunyo 5 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga mga baton sang Holy Communion sa First Fridays, sa siyam ka consecutive months, ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hunyo 5, 2026, magasugod alas 5:30 sa hapon. Many of your favorite old songs ang saliwat magarule sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo. Kaupan ang Retro Band sa concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa Hunyo 6, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina.
The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Pat yun o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propedad sang eskwelahan. Halong Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas! Paradyo Bombo! Mayong hapon sa inyong tanan mga kabombo. This is Tita Regina on a Tuesday. Welcome.
sa Tuesday edition. Sang kahapon lamang program. Of the night, kita sa nga hapon. Magaling-ulingaw na naman sa mga istorya nga atong inabaton diri. Agud nga i-share sa inyo tanan. I hope ang inyong again share is isa na sa aton nga pagabasahon para sa nga hapon. May mga unfinished business kita to some letters. In particular, iyan ni Inbi sa episode ang paglaom. But we're going to finish that story sa sininga hapon. And so I just hope ara lang gid ka mo dira, steady lang, chill lang. And hindi na mainit, no? Hindi na gidman amuna kainit ang aton nga panahon diri sa syudad sang Iloilo. Thank you, Lord, sa grasya. Sa mabugnaw nga kahaponanon. So let's enjoy being together sa sininga hapon. Salamat sa inyong pag-upod sa akon. Sa inyong mga istorya dira, paki-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa naton na padala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Ako si Tita Regine, ini ang kahapon lamang program, ari ang ato ng bahanon from Dante Beryong, Kabuhi, sang Kabuhi ko. Good afternoon. Sa kada adlaw nga ikaw ako na madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyagan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dughan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagbutak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon tagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo kaman no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Dante Beryong, Kabuhi Isang Kabuhi Ko. Ang Kabuhi Isang kahapon lamang program, ang makasaysayan ninyo. Gani, keep on sending more stories para diri sa kahapon lamang program so that tuloy-tuloy lang tayo.
every day, every afternoon from Monday to Saturday. Welcome sa Liwat, and yesterday we left off with the story of Inbi natuloy sa episode ang paglaom kung sa diin ginapatpat niya sa ato na natuhoy sa iyang co-teacher si Mrs. R nga nakapamana sang isa katama ka maimon nga tawo wala sa lugar. And ang malain pa kay ginakastigo siya. And there are times nga nag-report si Mrs. R sa eskwelahan naka-sunglasses para nga taguon ang mga black eyes pero hindi pwede matago, mabalaan gid. So kina-istorya niya nga ang report ka pa kung tani dito ko na lang anay sa inyo nga balay kiti ikaw lang ang ginaistoryahan, ikaw lang ang ginatulok sa mga estudyante kag mga maestra diri bangod sang imo nga kahimtangan may black eye ikaw pero ti ang hambal ni Mrs. R hindi pwede kay ti 7 ka bilog ang ila kabataan may mga ara siya sa kolehiyo kag she needs the money para i-sustain sa mga kabataan. So ginabalan siya ni Inbi nga dapat i-offer kag i-surrender niya ang tanan-tanan niya nga mga problema sa ato nga Ginoo magpalapit sa Dios so that mabuligan siya. And may mga ara nga mga neighbors nga nag-encourage sa iya nga mag-join sa isa ka association sa ilang parokya kag nagsulod siya pero do hindi niya gid madala-dala ang iya nga husband according sa iya daw mas matig-up pa sa bato. Anyway, sugpunan naton sa sini nga hapon ang sulat dinhi ni Inbi sang probinsya sang Iloilo. So, Tita Regine, kabugat gid sang ginakarga ni Mrs. R nga cross. Ang pangkastigo sang yabana kag indi niya pagparapit sa Dios. Nahadlok kay indi kahibalo magpangayo sang pasaylo sang iya mga kasalanan. High pride nga klase sang tao. Mga classmates, isa ka tuig ang naglipas. Igo lang nakagraduate ang ila subang sa college, kag nakatrabaho man dayon, bigla nga napatay ang ila amay. Gain stroke. Nasapuan lang siya sang aga nga nagatiskog na pagpukaw sa iya nga mamahaw na. Puwerte ang gurahab sa mga bata kag insigida. Ginintrigar ni Mrs. R ang kalag sang iyabana kay Lord. Nag-leave siya for 15 days aron maasikaso ang mga papeles for the burial. Through the help and support of their family, neighbors, relatives, friends, and our FASA, or Faculty and Staff Association of our school, natigayon manit mayad ang pagpalubong sa iya. Tungod nagpakatiga siya, nagpabilin nga sarawayon, kag nahimo pananda nga kaawayon ang pag-join ni Mrs. R sa grupo sa mga asosyada sa simbahan. Yet, at the end, ang Diyos may pamaagi gid kung paano masulbar ang problema niya. Ginpapahuway siya sang aton makagagahom. Ginkuha ni Lord ang mabugat nga cross nga iya ginkarga. A week before siya ginkuha ni Lord, temprano pa siya nagapauli, may bit-bit nga grocery kag tinapay para sa kabataan. Way na siya nagsugal, nagpahubog kag mangkastigo. Maluya siya nga masinulubon. Kanami, kay malinong na ang ila pagpuyo. Nag-alaka pa lang si Mrs. R, pag-praise sa iya, kay basi mag-alburoto duman. Gani iya lang ginpabayan kag obserbahan. Ilam kung ano. Iya na lang to siguro pahandom-handom kay Mrs. R, ante siya nga nagtaliwan. Subong, malipayo na si Mrs. R. Ginasumeres ang subang ang pagpaeskwela sa iya mga manghod. Hasta nabuligan man sang sunod nga utod. Ang ikatlo niya nga anak nag-nurse kag naka-abroad. Matutom kag maaraman ang iya nga mga kabataan. Nagabulig gid sila sa ila nanay kag yaya sang tanan trabaho sa balay. Ang subang kag ang ikaduha nag-obra sa grocery store every Saturday and Sunday. Kag sa iba nga adlaw nga ay klase sang high school pa sila.
Maski na suporta man sa pag-eskwela ang iladuha ka lola kay nanay kag kay tatay nila sa abroad. Of the 7 children, naka-honor man ang 4. Ang subang nga accountant, ang ikatlo nga nurse, ang ikalima nga engineer, kag ang agot nga pharmacist. After 3 years of helping their younger brothers and sisters in the school, nag-amat-amat na sila put up sang ila pamilya. Nalipay si Mrs. R, nagpasalamat siya kay Lord kag sa iya mga kabataan nga puros nag-professionals. Sa iya pag-retire, gin-request siya sang iya nurse nga anak na magbakasyon sa abroad for 3 months kay magminyo na siya sa isa ka doktor nga British national. A week after their wedding, nagbakasyon sila sa Pinas upod sa iya nanay. Nagpa-blessing, nagpamisa, pasalamat, kag nag-family bonding with their family, friends, relatives, and neighbors. Time is so long, yet so fast for the realization of hope, the most important thing you can hold on to, especially when everything feels uncertain. It's what keeps you going when you don't have all the answers, when things aren't working out, and when giving up feels easy. Hope doesn't mean everything, it's not perfect. It makes you believe something better is still possible. It's quite sometimes fragile and powerful enough to carry you through your hardest days. Kung may aray ka paglaom, you don't stay stuck in what is. You keep reaching for what could be. Kag kun ka isa, that's all you need to help moving forward. Kung sa bagay, why perfect life? No perfect job, no perfect childhood, no perfect marriage, and no perfect group of people who will meet our expectations. But we have a perfect God who, through this imperfect life with unfailing strength, unmatched wisdom, and infinite love. Bilang reminder sa tanan, ang pagpangamuyo aton gid itanom sa aton kaisipan kag kasing-kasing. Ang kahalagahan sini sa oras-oras nga tanan. We need this in our daily life, so let us take note the true meaning of prayer. P. Put God first. R. Rely on His strength. A. Ask and trust. Y. Yield your plans. E. Embrace His will. R. Remain in faith. Hence, happiness and success will only be achieved after you have overcome the hardships, difficulties, and sacrifices. Gani, I extended my warm congratulations to kay Mrs. R as the best mother of the 7 professional children. Kag belated Happy Mother's Day sa iya. So pasensya ka na tita, I feel you're already tired of the journey we have had. Thank you so much for reading this episode. More power on your enlivening program, and may we be motivated to do good in accordance with God's holy will. Kabay ang aton nga Almighty Father always shower you the knowledge, power, and strength to enlighten and guide us, my fellow KLP listeners and lovers. Truly yours, in B, sang Iloilo Province. I would never be tired reading your stories, reading your experiences. There is a KLP. That's why I encourage everyone, just keep on sending. Retelling is healing. Hindi bala? And sa mga istorya nga inyong ginashare diri, you just do not know how many lives you are touching and how many people are getting inspirations halin sa mga istorya nga inyo ginapalayag diri sa kahapon lamang program. So again, ginapasalamatan ko ikaw in B sang Iloilo Province and all of you nga mga letter senders naton diri sa kahapon lamang program. I'm also very happy para kay Mrs. R. In the end,
na-redeem gid siya, no? And victory is always there, waiting for her. For people nga wala nag-give up, for people nga wala nagadula sang ilang nga paglaom, something good always awaits them. And now she's very happy, she's very settled, and she feels so fulfilled. Si Lord kabalugid, no? Kung ano ang mga plano niya para sa isa kay isa sa aton, and we only have to follow Him, surrender everything sa iya, and keep looking at Him on the cross. Para kita, hindi gid mapanghinaan, hindi gid madulaan sa paglaom sa kabuhi. Salamat, NB, sang Iloilo Province. Alas 2:24 ang ato nga oras. Magapanambalik kita pagkatapos ng pila kan mga importante ng mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Mag-practice ang mulching. Ang mulching, amo inaabalang nga tabunan mo ang duta sa palibot sang tanom gamit ang mga laya nga dahon, agud nga sa tion nga bunyagan mo, hindi madasig ang pag-evaporate sang tubig. Mas ma-absorb sang ugat ng tubig, kag mas ma-improve ang plant health. Daw kaangay man nga ginahatagan mo ang imo tanom sang habol bilang proteksyon. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra. Balik kita kag si Mr. Survivor sa Southern Iloilo has something for us this afternoon. I am sure ara siya nagatutok because gin-request niya June 2 naton basahon ang ini nga particular episode. Dear Tita Regine. Maayong hapon sa imo Tita Reg, sa makaupdanan mo dira sa Bombo, kag subong man. Sa mga maukod nga mga listeners, viewers, kag regular letter senders, sang imo matahom, makalilingaw, puno sang inspirasyon, makuhaan sang giya, kag mapulutan gid sang leksyon nga program, ang kahapon lamang. Dugay man nga wala ako makasulat liwat sa imo programa, Tita. Siguro, na-miss man ako sang iba naton nga mga maukod nga mga tagpalamati. Kay kilala na nga daan ang ako nga code name sa imong programa. Ang ulihi ko nga letter nga ginpadala, imo pa ato nga ginbasa sa February 25, 2026. Dugay man nga wala ako nakasulata, kay nawili na ako abis ang pamati sa mga sulat sa imong mga letter senders, ilabi na sa mga first timers. Nalipay gid ako Tita Reg, kag kanami kay sugod sang Enero tubtob Mayo subong nga tuig, madamo na ako sa nabatian nga mga first timers nga nagpadala sa imong programa. Kabay nga damo pagid nga mga kabombo naton ang maganyat man nga magpakigbahin sang istorya sang ila kabuhi, ilabi na sa mga wala pagid kaagi share. Pero syempre, ginaapresyar gid naton kay ginatagaan sang importansya ang effort sang aton maukod kag mapisan nga mga regular letter senders kapareho nanday Ma'am NB, Student Mom, Lola Amparing, Lolo Dencio, Mia, Miss G, Ningne, Nanay Del, Senior Citizen, The Crying Mother, Multiple Stroke Survivor, kag iban pa. Subong nga hapon, may luyag naman ako nga iga-share nga istorya sa aton nga mga tagpalamati.
Pareho sa ginhambal ko sa previous ko nga letter, nga sa next ko nga entry, amo na naman ini ang ako nga iga-share sa imong programa. Sa previous ko nga mga stories, may duha na ako kagin pakigbahin nga makasaysayan, natuhoy sa duha ko kag girl best friends, si M kag si Jekay. Gani sa sini nga hapon, ang ako naman nga igapakigbahin nahanungod naman ini sa best friend ko nga lalaki. Bale, ika-20 ko na ini nga entry tita, kag sa sini nga punto, suguran ko na sa pagsaysay ang ini nga episode nga may tigulo, tunay nga abyan, kag inspirasyon. Bulan sa Nobyembre tuig 2019, antes pa man nagabot ang pandemya, may isa sa to ka fiesta sa isa ka baryo nga malapit man diri sa amon. Di, kay fiesta, syempre, pagkagabi na, may disco. Sang time nga to, amo ko nakilala, ining isa ko na kasuod nga abyan karon. Tawagon lang naton ini siya sa ngalan nga King. Siya sini ang una nga nagpalapit sa akon. Agud nga magpangilala, Tita Reg. Sang time nga to, wala man ako nag-hesitate nga makikisugilanan sa iya. Apisar nga bago pa lamang kami nagkilalahay. Kaya syempre, siya manabi mismo ang una nga nagpalapit sa akon. Bale, magkaiping laman sini ang amon nga baryo. Kaklasmaytanay man gani ini sila sang hinablos ko nga lalaki sang high school. Pero, hindi ako abi familiar sa iya. Pero ang pila sa mga magulang niya sini, kilala ko. Kayang isa, nangin ka-batch ko sang first year high school. Kagang isa, klasmaytanay, kag barkadahay man sila sang ako niya manghod. Sang pagkilalahay namon sa personal, tita, wala man ko gani kabalo, kumbaga, friends na kami sa social media o kung hindi pa, kay ti saddo, linibo pa abi ang mga friends ko sa akong nga social media account, kagalabanan, hindi ko familiar o kung kilala. Kaysong una, bisan sino lang man abi ang sagad ko sang add friend kag confirm. Bisan nga ang iban, hindi ko man gani paryente o kung kilala. Ini nga akon abyan, kung akon siya nga ilaragway sa pisikal nga aspeto. Mataas ini siya nga pagkalalaki, tita. Siguro, mga 6-footer. Maputi man ini siya, fit ang panglawason, kag daw Koreano, ang iya mga mata. Pero apisar nga may height kag fit ini siya, pero hindi ini siya active o kung mahilig sa sports, kapareho abi sang basketball. Tungod nga lain man abi sini ang iya nga mga hilig, suno man sa iya nga mga abilidad. Makahambal ako nga gifted gid ini siya katama nga tawo. Bangod nga multi-talented ini siya, Tita Reg. Marami ini siya magkanta. Kag kun kaisa, ginakuha man gani ini siya nga mag-serenade sa mga mismis o concert o sa mga kapiestahan sa mga kabaranggayan. Kaagi man ini siya nga nag-compete sa talent kag singing competition. Hindi lamang nga muina ang iya nga skills, Tita Reg. Artist man ini siya. Bangod nga kanami man sini sa iya mag-drawing kag mag-painting. Pareho sa pagkanta, kaagi man ini siya nga nag-compete sa isa ka painting competition. May hilig man ini siya sa modeling, tita. Kag sadto, siya pagani sini ang nagatudlo sa akon kung paano magpostura. Kaagi man ini siya nga nag-compete sa isa ka male pageant sa eskwelahan sang high school pa ini siya, kag nangin first runner-up. Tungod nga may talento, kaagi man ini siya nga ginkuha nga mag-judge sa isa ka search, kag siya man ang ginkuha ko bilang isa sa mga judges sa among nga dress showdown sang pag-Christmas party namon nga magpamilya sang Disyembre sang tinalikdan nga tuig. Pagabot naman sa pamatasan, Tita Reg, makahambal gid ako, nga isa gid siya ka-ideal nga abyan para sa akon. Maayo gid ini siya nga tawo. Masyado sini sa iya ka gentleman, humble, may respeto, hindi bugalon, understanding, caring, mapisan, kaglabaw sa tanan, relihiyoso. Daw mag-utod lang gani sini ang pagkabig namon sa kada isa.
Bisan nga magulang ako sa iya sang 7 ka tuig, pero ang amon pag-abyanay, 2 ka pareho lamang nga magkaedad lang kami. Kung kaisa, gina-preaching pagani niya ako sini. Grabe ini siya mag-encourage kag mag-motivate sa akon. Agud nga mas mangin mabakod pagid ako sa pagpangatubang sa mga pagtilaw sa akon kabuhi. Makahambal gid ako nga isa gid siya ka tunay nga abyan kag isa sa mga tawo nga akon gid nga nangin inspirasyon kag nagahatag sa akon sang rason agud nga magpadayon. Bisan siya man gani mismo, amo man nina ang siling niya sa akon nga nangin inspirasyon man ako para sa iya. Tungod nga bisan ano pa kabudlay sa mga inagihan ko sa kabuhi, apang wala gid ako na give up o ko nadulaan sang paglaom. Kag padayon sa gihapon nga nagakabuhi nga may kaisog, kabakod, kag puno sang paglaom. Ining si King, wala man ini siya sang bisyo Tita Reg. Kapareho abis ang pag-inom sa makahulubog ng mga ilimnon, sigarilyo, sugal, kag even ang paghampang sang mobile games. Kaya ako Tita Reg, personally, masyado gid ako kamapili sa pagpakig-abyan sa pareho ko nga lalaki kag bisan sang una sang high school pa lang ako, kalabanan gid man sa mga close friends ko, mga babayi. Hindi manigar nga lapit gid man ang akon buot sa mga babayi, kag halos tanan ko nga mga classmates nga mga babayi, close sila sa akon. Ang iban, masalaan pagani nila ako nga agi kay may mga babayi gid abi permi ang akon nga mga upod. Ini siguro tungod kay wala gid ako sang bisyo nga sahi isang tawo. Sa pagkamatuod lang, hindi gid ako sanay o kon komportable nga makig-upod o kon makighalubilo sa isa ka tawo kung hindi ko masahuan ang iya nga batasan. Ilabi na kung mayara ini sang bisyo o kung anuman nga sahi sa mga aktibidades nga wala ko nagustuhan. Hindi lamang tungod nga aware ako sa kung ano ang posible nga maimpluwensya nila sa akon, kundi ginabutang ko lamang sa lugar ang akon kaugalingon. Tungod balaan ko kung ano ang suitable para sa akon, kag kung ano ang dapat kag hindi ko dapat nga buhaton. Alangan man abi nga mabarkada ako sa mga palahubog, samtang nga ako iya wala gid nagainom. Bisan mag-angkas lang ko gani sa motor nga nagasigarilyo ang driver, to hindi na ko gani makaagwanta, mahaklo ko ang aso sang sigarilyo. What if may upod ako sa balay nga nagasigarilyo? Bisan magtupad lang gani sa ako ng isa ka tawo nga hubog, doon sa masukan ako gani sa baho sang ilimnon. What if may barkada ako nga palahubog? Wala man sa ginadjudge o kung ginapakanubo ko ang mga tawo nga may mga bisyo kung mo ina ang nagahatag sa ilas ang kalingawan or kalipayan. Kaya syempre, may freedom man sila kung ano man ang luyag nila nga himuon kag ila man ina choice sa ila kabuhi. Pero sa akon bahin, do hindi ko siguro makig-abyan o kung makig-close sa mga tawo nga may bisyo. Kaya balaan ko nga hindi gid kami mag-click bilang mag-abyan. Ang iba nagahambal, nga boring ko no, kung tamaan ka kabuot, kag wala sang bisyo. Pero ako, wala ko gapati, nga boring ang kabuhi sang tawo, nga tama kabuot, o kon wala sang bisyo. Tungod para sa akon, ang tunay nga kalipay, wala nakasalalay sa barkada, o kon sa anuman nga sahi isang bisyo, nga mayara ang isa ka tawo. Kundi, ang tunay nga kalipay, aton lamang mabatyagan kung balaan naton sa aton kaugalingon nga nangin maayo kita nga tawo sa aton isig ka tawo. Matindlo ang aton konsensya kag intensyon kag labaw sa tanan kun aton ginakabuhi ang pulong sang aton mahal nga Ginoo kag aton gid nga nabatyagan iya presensya sa aton nga kabuhi. Para sa akon, amo ina ang tunay nga kalipay. Hindi pangkalibutanon o kun lawas nun. Hindi temporaryo o kun hingalit, kundi gikan mismo sa aton mahal nga Ginoo kag nagatudok gid ini sa aton hunahuna kag tagipusoon. Amo gid ini ang isa sa ginapasalamatan ko sa dako sa aton mahal nga Ginoo Tita Reg. Tungod gintagaan niya ako sa isa ka maayo nga abyan nga
nga wala ko gid ginalauman. Siya gid mismo ang nagpangita sang palaagyan nga magkilalahay kami kag nangin suod kami nga mag-abyan ni King kag never ko gid ini nga ginhinulsolan. I-share ko lang gali sa aton nga mga listeners ang nakita ko sa isa ka post sa social media, Tita Reg. Bale, ang amo nga post isa ka laragway. Kagangyara sa laragway, may isa ka lalaki nga nagabalikid sa 3 ka lalaki nga nagasigarilyo kag nagauyat sang ilimnon. Pero sa iya atubangan, ara ang Diyos nga nagatap sang iya abaga. Ang amo nga laragway, mayara sang caption nga ilalayo ka talaga ni Lord sa mga taong hindi makakatulong sa iyo. Sa amo nga laragway, kung imo ato nga makita, magasulod gilayon sa imo pamensaron nga ginapapili ka kung sa diin mo luyag nga magupod. Whether sa barkada nga hindi maayo ang impluwensya sa imo o kung mas pilion mo nga magupod sa aton mahal nga Ginoo. Isa gid dinhi kamanami kag significant nga illustration para sa mga masangkad ang paminsaron sa pagpili kung ano ang makapaayo o kung makapalain, kung ano ang dapat kag hindi dapat nga himuon, kag para sa iban maahimo gid dinhi nga mangingiya padulong sa pagbag-o ukon sa pagbiya sang bisyo. Sa subong, nagapadayon si King sa iya pagtuon sa isa kadako nga universidad dira sa distrito sang La Paz. Bale, architectural drafting ang ginkuha niya sini nga kurso kag manugtapos na siya sa ikatatlo niya nga tuig sa kolehiyo. Kaluyan, isa na lang katuig kag makagraduate na siya sa iya kurso. Sa linggani niya sa akon, sa nagdigad nga naluoy gid siya sa akon nga may mga handuman kun tani ako sa akon kabuhi apang hindi ko na malabot pa o kung matagaan pa sang katumanan bangod sa akon nga medical condition. Dugang pa niya nga bisan wala ko man nalambot ang mga handom ko sa kabuhi apang siya kuno ang mapadayon kag tagaan niya sang katumanan apang inalanggaling sa lain lang nga field. Maalwan man ini siya katama nga tawo kag very hospitable. Sa pagkadto ko dito sa ila sang pagfiesta nila sang Enero, may panghatag pagani ini siya sa akon nga mga apparels kag iban pa niya nga mga gamit nga wala na niya ginagamit. Bisan nga ang iban hindi ko man magamit kay syempre mas taas kag dako siya sang sa akon. Pero appreciated ko gid ang tanan nga ginapanghatag niya sa akon. Ang amon nga pagabyanay wala nakabase sa material nga bagay o kung sa anuman nga benepisyo sa kada isa, kundi isagid kag genuine kag unconditional nga pag-abyanay. Dako gid katama ang pagsalig ko sini sa iya, Tita Reg. Even ang pinaka ginatipigan ko nga mga sekreto, fearless ko ini nga gina-open up sa iya. Tungod siya lamang sa akon mga abyan, ang lubos ko gid nga ginasaligan, willing na magpamati sa akon, maghangop, mag-comfort, kag maghatag sa nagakaigo nga mga laygay. Amo man ako sa iya, anytime nga mayara siya sa luyag nga i-share nga mga problema o kung i-istorya sa akon, ginatagaan ko gid na siya sang enough nga oras. Agud nga makasugilanon kami nga duha, bisan paagi na lamang sa social media. So amo ina ang amon nga pag-abyanay, Tita Reg. Masyado ka transparent, wala sang kompetensyahanay, plastikanay, o konhisaay. Sa subong may girlfriend ini siya, kag pila pa lang man sila kabulan. Bale, ikaduha na niya ini nga nobya. Kay sadto, masami man gani ini siya nga nagapangayo sa akon sang advice na tuhoy sa iya una nga nanginobya. Bilang isa ka suod nga abyan, full support kita ko sini sa iya. Kung sa diin man siya mangin malipayon, kung ano ang iya nga mga hilig, kaglabaw sa tanan, sa mga handom niya sa kabuhi. Kung kaisa na gani nga mag-message ako sa iya nga mangumusta, mga pila pa na kaadlaw kag makareply siya sa akon. Always sige na siya nga nag-apologize kag naghambal sa akon nga SLR Meg.
nga ang buot silingon, sorry, late reply. Pero naintindihan ko gid siya, bangod sa kasakuon niya sa mga tasks niya sa eskwelahan, kag sa iya nga mga tulunan. Bilang isa ka suod nga abyan, hindi lamang ako full support sa iya, kundi gina-wish ko gid ang success kag happiness niya sa nagkalain-lain nga aspeto sang iya kabuhi. Sa akon bahin, bisan nga wala man ako sang love life sa sulod na sang halos 5 ka tuig, apang sa gihapon, maswerte ako tungod madamo ako sa mga abyan nga nagapalangga sa akon, nagaulikid, nagahatag sang kalingawan, inspirasyon. Kag rason, agod nga magpadayon sa piyak sang akon mabudlay nga sitwasyon. Sa piyak sining tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw nga nag-abot sa akon kabuhi nga akon nalampuwasan. Sa gihapon, makahambal ako nga maswerte ako tungod indi tanan pareho sa akon nga gintagaan pa sang kahigayunan agud nga magpadayon. Gani, lubos gid ako nga nagapasalamat sa aton mahal nga Ginoo tungod wala gid siya nagkangilin sa paghatag sa akon sang dugang pa nga kahigayunan nga mabuhi. Kag nakilala ko pa ang ini nga mga tawo kapareho ni King nga nangin kabahin pa sang akon kabuhi bilang isa ka survivor. Tub-tub na lang diri ang akong sulat, Tita Regine. Madamo gid nga salamat sa paghatag mo sang oras sa pagbasa sang akon nga sulat. God bless you always, Tita Reg. Mabuhay ang kahapon lamang program. Sincerely, Mr. Survivor of Southern Iloilo. Well, a true friend is one of the best blessings nga ginahatag sa aton ni Lord. It's a true gift from above. Kaya kung may ara ikaw nga bisan few lang ang imong mga friends, but they are true friends, you know nga you can always rely on them. Pwede mo gid nga ma-share sa ila, even ang imong deepest secret, wala sang judgment, wala sang fixing, but only acceptance, only motivations, and only encouragement. So, kanami gid nga ginpadala ni Lord si King sa imong kabuhi, kaupod man sa pila mo pagid ka mga true friends nga imo nga ginakabig so that makahatag kalipay sa imo, maka-comfort sa imo, and ikaw man mismo, no? Makatouch man sang ilang kabuhi, makahatag ka man sang inspirasyon para sa ila. So in short, nagahatagay lang, nagabuligay lang, and you lift each other up, and you pray for one another, and you want nga ang tagsa sa inyo mangin happy and mangin very supportive sa kun anuman, no, nga gina-aim sang isa ang luyag iman nga i-achieve, no, sang nga ang luyag nga i-achieve sang kada isa sa inyo, ara lang gid kamo to support sang inyo nga true friend. So be thankful, and at the same time treasure ang imo nga mga true friends kaangay ni King. So salamat gid, Mr. Survivor of Southern Iloilo. Alas 2:47 ang aton nga oras, magapanubalik ang KLP. Kaupo ninyo sa gihapon, si Tita Regine. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung mag-defrost sa mga frozen food halin sa refrigerator, ibutang ini sa isa ka container o kung malapad nga pinggan kag pahanginan. Sa baylo nga bubuan ini sang tubig o kung gamitan sang running water. Ilabi na kung wala man lang ini ginadalian nga lutuon o kung kaunon. Mas maayo man nga naantisipar mo na kung ano kalawig ang pag-defrost agud mabanta mo kung saan mo ini ipagwa sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon?
Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, Balik kita diri sa KLP, isunod na naman ang sulat ni Neni Epen. Dearest Tita Regine. Mayong hapon, Tita Regine, and to all the avid listeners of Kahapon Lamang program of Bombo Radio. Tulad nga adlaw, Tita, nagkadto kami sa Western, sa hospital sa Mandurriao. Nag-try si tatay nga maka-avail sang free cataract surgery operation. Because ang ina nga hospital may malasakit program for indigent Filipinos. Si tatay kag ako nagbugtaw alas 3 ang kaagahon para nga magpa-city. Kaupod namon ang subang ko nga bugto. Pagabot namon sa Putotan, sa Banwa, sa sakayan sang jeep o bus pakadto sa city, may nagtanyag sa amon nga kotse para idulong kami sa hospital earlier kag nagbayad kami 300 pesos from Putotan to Western. Ang pag-abot namon, madulong pa kag naka-process ako dayon earlier para sa doctor's appointment. Then, sa makaagto na kami sa doktor, gin-check up ang mata ni tatay, kag I am so sad. Ang left eye niya bulag na, hambal sa doktor, because of glaucoma. And his right eye may paglaom pa para mapasanag ang iya nga pananawan. So we will come back this coming June 5, 2026, para sa pag-update sang eye test sa iya nga right eye. I am just praying to God nga hatagan niya sang miracle si tatay. Permi niya ginahambal, mapagsik kag makusog palawas na hambal ni tatay, apang mata niya, buron na, nga amo ang gapabudlay ka na. Tani, mabuligan siya sa iya tuong nga mata, and may grant him long life, peaceful and happier life with us, his family. Amen. It's me, Neni Epen. Neni Epen, we are one with you sa the same nga pangamuyo, kuntani, no? Nga mag-better ang pananawan ni tatay kagabay nga i-gift siya sa longevity nga mangin kaupod niya pa kamo for a longer time, kag peaceful lang siya, kag happy ang iya nga life kaupod sa inyo nga iya nga family nga nagapalangga gid sa iya, nagatatap sa iya, nagaulikid sa iya, kag tama kataas ang concern ninyo kag love para sa inyo nga amay. So just keep doing that. Isagi din na sa dako nga makabulig sa iya, knowing nga may support system siya, nga may mga tao nga anytime ara gid nga mag-suporta, maghatag sang bulig sa iya kag kamugi nina nga iya nga family, kumbaga first line of defense. Anyway, say thank you so much gid sa imo sa liwat, Neni Epen. And we still have time, so diretsuhan ta ining sulat ni Ningne. Wow, super nagiging niya ka-delayed ang pagbasa ta, no? Anyway, December 27 niya pa ining yung sulat. Basahon naton. Dear
Tita Regine. Today is December 27, 2025, and we are about to face 2026. But, happy ako or sad? Before going on, maayong hapon sa tanan, especially sa imo tita, to all the staff of the station, sa mga classmates ko on air, balaan nyo na kung sino ka mo, dahil gusto ko makakitanay mo kami ni Student Mom of Lambunaw, pero paano kami makakuntakanay? Balaan ko, delay dyan sulat ko, tani nagaplano kami kakabataan nga manyaga sa isa ka restaurant, why man ako contact number niya, nga why man ako kamaan ka true name na, sabagay no. Pay may time, gida, daya basi sulit-sulit, bala dyan sulat ko, hindi ako kakita, mag-review, ti bahala, Canada. I don't know, kung happy ako or lonely, because hindi mamanan, katululuha ko, samtang ara ako isahanon dyan sa balkon. Kaya nga akong hinablos, routine na nga obra everyday, pagbugtaw ko na aga, mag-inject ka insulin, pakape, magdaha pamahaw, magparigo sa amo ni tatay na, kaya nagauli paranto kay tatay na, kag magligo. Ang ana nga ba na, gahimo man paagi, kung paano tana makapaligo. Hindi kasarang si nanay na magparigo sa ana nga bana, kay mabugat ko no patindugon. Naluoy man ko daad, pay hindi man ko kasarang kung ako lang. Naluyahan gid ako, bisan may cellphone o radyo, ilam. Anong ginapangita ko? Hindi ko man mabasol kabataan ko, kay may mga obraman. Waay man may ma-provide kabulong ko, kung hindi isanda mag-obra. Kagkanugon ka mga credentials nanda. Aha. So, ang agot dyan, sanda ka asawa, kag isa man ng anda bata, grade 2 na, kag sa isa ka subdivision, sanda ga istar. Ilam, tita, basi sulit-sulit dyan sulat ko, hindi ako kakita mag-review. So, sorry gida, kapaperwisyo ko kanimo. No probs, Ang pamangkot ko sa kaugalingon ko, ano ako tulad? Happy or sad? Big question mark, no? Bisan sad ako, I make myself happy. Bisan mo ay kwarta, I make myself happy pagid. When it comes to health, I tried my very best to be happy because I'm still alive. So even though nga amo man ko gihapon, sure nga palangga man ko gihapon. Bisan mo ako kadya, katuon-tuon palang panaw, happy man gihapon. Thank you, Lord. Kay waay gasakit. Some more on the next meal, makonsentrate na gid ako. Love lots. Ningde sa Lambunaw. You can be happy kuno if upon waking up in the morning, pagpasalamat ang una nga nagasulod sa imong nga isip. Pagpasalamat nga nakabugtaw pa ikaw, pagpasalamat sa hangin nga imo nga ginahaklo, pagpasalamat nga ara ang imo nga family, pagpasalamat sa tanan-tanan nga mga blessings nga ang iban hindi mo na gani siguro na madumduman, no? But ang pagpasalamat is one way of making you feel happy. So if you want to be happy, focus sa mga good things nga nagakalatabo sa imo, sa mga grasya nga ginahatag sa imo sang Ginoo every day of your life. So that wala na sang lugar ang mga depression, ang mga sadness, kag iban pa nga mga nega sa aton nga kabuhi. So focus on being so grateful kung ano ang mga grasya nga ginahatag sa imo. Thank you, Kidning Ne.
Pasensya man ha, very delayed. December 27 pa rin mo galigin sulat, subong tala nabasa. Anyway, sa mga istorya nyo man mga kabombo, feel free anytime na mag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga kasaysayan ninyo dira. Kaya kung may malihog ka mo or kamo na mismo magdulong diri sa istasyon sang bombo. Who knows, basi makakita ay pakita in person. Malay natin. Diba? And of course, after sang kahapon lamang program, magasunod na ang mga dramas kada hapon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So maraming salamat sa inyo mga kabombo. I'll be waiting for your stories. And ang mga listeners are also waiting every afternoon to get mga motivations, mga inspirations from the stories nga inyo nga gina-share diri. So, keep on sending stories diri sa kahapon lamang program. I'll be back again with you, buwas na naman sa atong liwat nga pag-uptanay diri gihapon sa KLP. So, madamo nga salamat sa inyo sa gihapon. Ini inyo alagad si Tita Regine. Magabalikay kita tomorrow. Salamat gid. Good afternoon and God bless.